Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 27, tuwing 2023. Kagkaron sa aton sining New Year's countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Lima na lang kadlaw kag bagong tuig na. Sa gihapon ini molaga nimo ang Korman, Bombot Shama Blanco, Hover kag karon sa madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mga bubalakal gina-encourage sa pay parking area sa syudad sang Iloilo subong nga holiday season. Samtang transport group nagaplastar sang tent nga tiniran sa bilog sining adlaw kadungan sang ila kampanya or pila sini sa ilaman sini nga kampanya sa sining no to face out. No, pila ka mga nagalalabay nagadonar sang pagkaon. Samtang update naton sa sining reklamo may kantanan sa jumper issue. Imo balay, imo bantay, panugyan sang punong barangay sang Rizal, Pusur. Ini natuhoy karon sa ginpabombo sang mag-utod nga naglabot iya sa masobra 15,000 pesos ang ila sining electric bill nga sadto ini silang nagabayad sa 400 pesos lamang. No, sa aton sining mga taga Palamati ang More Electric and Power Corporation nagapatigayon na karon sang ila siniya nga pagpanghusisa man pagpanghusisa kag pag-imbestigar hilabi pa banwa nga mayara sang na-recover nga makabig naton ebidensya nga mayara gid man sang naga-jumper o kung naga-illegal connection sa balay sining tagreklamo. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Police Provincial Office nagpanugyan nga mag-andam sa mga peke nga kwarta subong nga holiday season. Damo ni sang mga mudos karon na banwa nga bilog nga 1,000 ila sining kwarta 500 pesos hasta sa bilog nga 200 ka pesos ibayad nila para kuno abi makambyuhan way gid sila sang smaller bill. Ti pagkambyo nimo kung hindi ikaw kabalo iya nga maghusisa sang peke kag sa matutuod sining kwarta dira kag iya kag matuntuhan kani may pahanomdom diri ang Iloilo Police Provincial Office. Samtang sa dugang nga mga balita, buga amo ni ang nagapanguna karon nga rason sa mga nalukpan sa Western Visayas. Ang Department of Health nagpahanumdom sa pila ka mga tips sa pagsaulog sa bagong tuig. Samtang Iloilo City Government mabakal sang dugang K9 na unit para sa madasig confiscation sa illegal nga droga sa mga puerto. Kag Iloilo Provincial Capital hindi pagkibalik ang mandatory face mask baliskad sa pulisa sang City Hall. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Sa aton sining mga kabombo nagapandam gid diri ang Department of Health may kang tanan karon sa sining mga nagapalupok, no, kay may na-record na diri banwa nga 75 ka mga biktima na disgrasya sining nalukpan sang mga palupok, 23 sa kaso sang fireworks related injury sa aton sining mga taga Palamati, no, ang breakdown sina diri sa edad 6 ka tuig. Tubtob 55 anyoso ining mga nadisgrasya. 20 ka lalaki, 3 ka baye nalukpan sa sulod sang balay o kung malapit sa ila sining kalye 23 ka bilog ang mga imbolbado kung mga nagpinalupok nga nalukpan naggamit sang mga illegal nga palupok
14 bilog. Sa aton sini karon nga mga kabombo ang 75 ni nga biktima sa aton sini mga kabombo amo ni ang mga masunod man sini nga area sa National Capital Region 40% dira out of 75 ka mga nalukpan sa Central Luzon 12% kag sa Ilocos Region 8%. 96% naman ang nagakatabo sa malapit sa ila sini nga balay sa mga alagyan, kalabanan sini mga lalaki nga amo man iyang nagapinalupok sandig pa sa Department of Health. Una na diri nga pahayag sa Philippine National Police, kagin plastar ang updated sini nga listahan sa mga makabig illegal nga palupok subong man pyrotechnic device nga kon sa diin amo sini ang masami nga ginagamit subong tuig sa aton sini nga mga kabombo and of course previously ang may pinakagrabe gidriya pinakadamo sini nga na record amo iya ang buga ining buga gamit sini ang paghuman sa isa ka buga ti kalabanan sini PVC pipe ang ila sini nga ginagamit tapos ang kita nyo na ang lighter nga do gina-press mo lang naman lang lighter nga nagahatag sang makabig na to ang tawag do electrical spark kag ginabutangan nila sang alcohol ti pag spark sina banwa sa aton sinimatag palamati malupok na sa dayon gamay lang nga ignition dira or detonation or gamay lang nga spark nagalupok inidayon ti kalabanan sini bangod man nga ti homemade nagaribinta nagakawasag ang PVC pipe kag kun ano pagid sining mga ginahimo nila nga ginapang pulot-pulot or out of recyclable materials kung kaisa nagaribinta ni ang iban sini ti nagakaigo kay mahamba nga lupok man lang na hindi man na makalabot ri sakon o ti tistingan ta o pag abutang karon pag spray karon sang alcohol sang isa dira gintaya yato sa iya sini nga kaupo dira sa ila sini nga lugar sumigabong ti sunog ang iya sini nga sunog ang iya sini nga kilay mga buhok ya kag ti sarang man ini nga makatuga sang pagkasunog sa panit ang iban sini mga tunto pa abi mo ano kala mga Pinoy ginabalahan pa ni nila sang hulin na bala bumbo umel ti nagatabog niyang hulin ang iban sini nagakaigo sa ulo ang iban sini nagakaigo sa naglaylain sini nga bahay sang ilan sini nga lawas ukon patal sini nga istorya hindi man sini patal nga istorya ukon lala ka sitwasyon maigo ikaw sa mata mabulagid ikaw. That is why ginakabig nga illegal man ining nasambit iya karon nga buga pero nagalibog ang ulo naton nga madamo sa gyapon ang nagagamit kag nagahimo sining buga kag previously kag as a matter of fact tubtob sa karon bangod nga ang boga ginakabing illegal ginakonpiskar ini sa ngaton iya nga mga kapulisan ang mga barangay officials gani naton sarang man iya nga maka-confiscate sining nasambit karon nga buga. Ano nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa parang nga pagpalayag sa bumuanay sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Desyembre 27, taong 2023. Mga Kabombo Caster Nation, sa atin pong New Year's Countdown, 5 days to go bago po ang pagsalubong ng taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, ito hong bilang ng mga nasugatan dahil sa paputok ngayong taong 2023, umakyat na sa 75 dulang bagong kaso ng amputation na itala ayon sa Department of Health. Ang Angat naman at Ipo Dam patuloy pa ring nagpapakawalan ng tubig. Ito namang regulasyon para ho sa mga tsuper ay sinusulong ng Department of Labor and Employment. Nasa halos 300 bilyong piso naman na investments natupad sa mga foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos ayon yan sa Department of Trade and Industry. Mahigit 2,000 metrikong tulinan ng bigas nasa batho dyan sa may bahagi ng Bataan. Sa international news naman, nasa 241 katao nasawi doon sa Gaza sa nakalipas na 24 oras sa gitna na rin ng patuloy na military operations ng Israel. Ayon po yan sa Hamas. Ating sports update, undefeated Japanese boxer na si Naoya Inoue tinawag na tough opponent ang pinatumbang Pinoy boxer. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pa ho ng 23 ito hong bilang ng mga nasugatan dahil sa paputok. Ilang araw ho bago ang pagsalubong ng bagong taon. Batay sa datos mula ho sa Department of Health mula kahapon December 26 hanggang ngayong araw December 27, ang mga bagong biktima umano ng paputok ay nasa edad 6 hanggang 55 taong gulang, kung saan 20 dito ay kalalakihan at 3 naman ho ang babae na naging biktima ng paputok. Lahat ng bagong insidente ng fireworks-related injuries ay nangyari ho sa bahay o sa kalsada na karamihan ay dulot ho ng paggamit ng mga tinatawag na illegal fireworks. Nadagdagan naman ng 2 bagong kaso ng amputation kung saan ang mga biktima ho ay 2 binatilyo matapos magpaputok ng plapla na nagresulta naman sa pagkaputol ho ng kanilang daliri. Nilino naman ng Department of Health na isang napaulat na kaso ng amputation kahapon ay misreported kung kaya't nasa 4 lang ho itong kumpirmadong kaso ng amputation kahapon. Sa kabuuan, ang bilang ho nitong amputations ngayong holiday season ay pumalo na sa 6. Bunsod nito, umakyat na sa kabuang 75 itong fireworks-related injuries sa buong Pilipinas ngayong taon, kung saan 6 ay mula ho sa bawat 10 bawat 10 biktima ng paputok ay nagmula ho dito sa National Capital Region, Central Luzon at Ilocos Region. Muli namang nagpaalala ang kagawaran ng kalusugan na hindi laruan ng paputok at pinayuhan ng mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak upang makaiwas sa pinsalang dulot ng mga paputok. Samantala, patuloy pa rin sa pagpapakawala ng tubig ang Angat at Ipo Dam sa may probinsya po yan ng Bulacan dahil sa mga pag-ulan na rin sa watershed nito. Batay sa datos ng State Weather Bureau Hydrometeorology Division, kaninang alas 6 ng umaga, umakyat pa ang level ng tubig sa Angat Dam sa 213.68 meters. Ang antas na ito ng tubig ay mas mataas naman sa normal high level ng dam na nasa 212 meters. Dahil dito, nagbukas muli ang pamunuan ng dam ng 2 pang spillway mula sa isang spillway lamang kahapon. Ang bawat spillway nga ay mayroong opening na aabot sa tig 2 metro. Sa Ipo Dam naman ay patuloy rin ang pagbabawas ng antas ng tubig. Nagdagdag rin ito ng 2 pang spillway at may opening na 1.3 meters. Samantala, bahagya naman pong bumaba ang antas ng tubig sa may Lamesa Dam, Binga Dam, San Roque Dam at Pantabangan Dam. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abot ho sa mahigit 200,000 trabaho itong nagbukas na trabaho para ho sa mga Pilipino dahil ho yan sa mga official foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa huling quarter ng taong 2022 hanggang taong 2023. Ito ho ay ayon sa Department of Trade and Industry.
Batay ho sa data ng naturang ahensya, nasa 7,000 at 100 na trabaho ang nabuo mula sa pagbiyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bansang Indonesia noong nakaraang taon na umabot nga sa 14,932 na trabaho mula sa Singapore at 98,000 naman na trabaho mula sa New York. Nasa 5,500 trabaho din ang inalok mula ho sa pagbisita ng punong ehekutibo sa bansa naman ng Thailand. 6,480 naman na trabaho mula sa Belgium at 730 trabaho naman ang mula sa the Netherlands. Ngayong taong 2023, ayon ho sa Department of Trade and Industry, nasa 32,722 na trabaho itong nagbukas sa pagbisita nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bansang China. 24,000 na trabaho naman mula sa bansang Japan, 6,386 mula naman sa Washington, D.C. at 8,365 trabaho naman mula sa bansang Malaysia. Ang biyahe din ng Pangulo sa Singapore ay nag-ambag ng 450 na trabaho. 2,550 na trabaho naman mula sa Estados Unidos at 15,750 na trabaho naman mula sa bansang Japan. Una lang iniulat nga ng Department of Trade and Industry na nasa 4.1 trillion itong na-consolidate at na-prosesong investment nga mula sa mga foreign trips ng punong ehekutibo. Samantala, tinatalakay na ng Department of Migrant Workers at ng Saudi Arabian government ang posibilidad ng deployment ng Pilipinong skilled workers sa Middle East country para sa mga infrastructure projects. Ayon kay Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan, nagsasagawa ng regular na pagpupulong ang ahensya kasama na ang counterparts nito sa Saudi para maisapinal na ang posibleng kasunduan para sa deployment ng mga manggagawang Pilipino mula pa noong buwan ng Oktubre. Kailangan muna niyang maplansya ang mga detalye para sa deployment dahil magbubukas ang Saudi ng oportunidad sa trabaho para sa daan-daang libong mga Pilipinong skilled workers. Umaasa naman ang opisyal na matatapos ang pag-uusap at maisasapinal na rin ang anumang kasunduan sa deployment ng mga Pilipino sa unang quarter po yan ng taong 2024. Samantala, nanindigan ang Department of Transportation na wala na ngang extension na gagawin ang pamahalaan hinggil sa December 31, 2023 na itinakdang deadline naman ho para dito sa tinatawag na franchise consolidation. Iginiit ni Transportation Undersecretary Jaime Bautista na tagapagsalita sa usapin ng Public Utility Vehicle Modernization ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi aniya nagbabago ito hong desisyon ng pamahalaan sa itinakdang deadline ng consolidation neto hong mga pampasaherong jeep hanggang sa pagtatapos ng taong 2023. Ito aniya ay sa kabila ho ng mga kahilingan ng ilang mga jeepney group na ma-extend nga ito nakatakdang deadline sa December 31, 2023. Samantala, nanatili namang positibo ang mga transport group na magpapalabas nga itong Supreme Court ng temporary restraining order laban ho sa naturang kasunduan. Ayon kay Piston President Modi Floranda, umaasa silang papanigan sila neto hong hustisya. Matatandaang inihain nila kasama ang ilang transport group, itong Piston at Manibela, sa Korte Suprema ang petisyon na pumipigil nga sa implementasyon ng naturang programa. Ipinanawagan ng grupo sa Korte Suprema na ideklarang null and void ang nasabing modernization program ng pamahalaan. Nilinaw naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na walang mangyayaring phase out dito ho sa mga traditional jeepney pag natapos na nga itong nakatakdang deadline sa December 31. Isinusulong naman ng Department of Labor and Employment ang pagkakaroon ng regular employment status. Abay, good news po ito para sa mga jeepney driver sa ilalim ng Jeepney Modernization Program. Base nga sa naturang programa, magkakaroon na ng fixed na sahod ang mga tsuper kung sakaling mapatupad na ang regularisasyon.
Makakatanggap na rin ng benepisyo ang mga jeepney drivers mula sa Social Security System o SSS at health insurance din mula sa PhilHealth. Ayon pa sa Labor Undersecretary na si Benjo Benavides na ang nasabing polisiya ay kapareho ng ipinatupad sa mga bus drivers noong taong 2012 na nakasaad naman sa Labor Code. Nakipag-ugnayan na rin si Undersecretary Benavides sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board para sa pagpapatupad ng naturang panukala. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito hong publiko, abay hinimok ng senador na responsableng magdiwa ngayong holiday season para maiwasan itong sakit, partikular na itong influenza-like illnesses. At bilang naman ng mga nasawi laban dito sa influenza-like illnesses, mas kakaunti ngayong taon kumpara noong nakaraang taon, ayon ho yan sa Department of Health. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senate Committee on Health and Demography Chairperson Christopher Bongo ang publiko na responsableng magdiwang ngayong holiday season para maiwasan ang sakit, partikular na ang trangkaso. Naalarma si Go matapos maglabas ng ulat ang Department of Health na mayroong 193,148 influenza o flu-like cases na naitala mula Enero 1 hanggang Nobyembre 25 ngayong taon. Mas mataas ito ng 50% kumpara yan sa 128,386 na kaso na naitala sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sinabi ng senador na dapat alerto ang publiko laban sa mga panapanahong sakit at alalahanin ng mga aral mula sa COVID-19 pandemic. Hinimok din niya ang publiko na magmas upang maprotekta ng kanilang sarili mula sa mga nakahawang sakit. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senate Committee on Health and Demography Chairperson Christopher Bongo. Dahil meron talaga mga respiratory illnesses na naiulat, na reported, at meron po mga flu, COVID-19 cases na tumataas, at meron nga po walking pneumonia. So ingat tayo, ingat pa rin tayo dahil pangalagaan natin ang ating kalusugan. Ang katumbas po ng kalusugan ay buhay ng bawat Pilipino. Bilang chairman ng Committee on Health, ay ako naman po ay nakatutok rin po dito sa ating mga health officials na panawagan rin po sa kanila na kung sakasakali man kung tumaas pa yung kaso. At willing po ako magdinig sa Senado anytime para pakinggan po sila kung sakasakaling kakailanganin. Samantala, inihayag ng Department of Health na ngayong taon ay mas kakaunti ang mga nasawi na may kaugnayan sa influenza-like illnesses na nagtala ng 271 deaths kumpara nung nakarang taon na 485. Ayon naman sa World Health Organization, ang influenza-like illnesses ay ang acute respiratory infections, kabilang din ang pagkakaroon ng ubot lagnat na may body temperature na above 38 degrees Celsius. Dagdag ng ahensya na ang community-acquired pneumonia, influenza at COVID-19 ay kinukonsidera na respiratory diseases. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, ay pinagmalaki na iniulat ng Department of Trade and Industry. Umabot nga ho sa halos 300 billion pesos itong kabuang investment na natupad ho mula sa mga naging biyahe abroad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa nasabing presidential and state visits ng Chief Executive ngayong taong 2023, pumalos sa 5.28 billion US dollar o katumbas ho ito ng 294 billion pesos na halaga na natupad ho ng mga investment. Ayon kay Department of Trade and Industry Board of Investment Undersecretary Seferino Rodolfo, as of December 21, 2023, nasa 4.089 billion US dollar na ho o katumbas ho yan ng 227.72 billion pesos na investment ang natupad para ho sa 8 proyekto.
$790.58 million naman at katumbas ng 44.02 billion pesos para huyan sa 11 proyekto at 398.17 million o katumbas naman ng 22.17 billion pesos para naman sa siyam na proyekto. Sinabi ng opisyal na ang mga investment pledges na nakuha nga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula ho sa kanyang mga biyahe abroad ay naka-register na sa Investment Promotion Agency gaya ng BOI at Philippine Economic Zone Authority. Dagdag pa ng Department of Trade and Industry official na ilan sa mga nasabing proyekto ay mayroong short gestation period at sa ngayon ay fully operational at nakapag-employ na ng full-time Filipino workers. Una lang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang taong 2023 ay taon ng structural changes na siyang pinakamahalaga para sa recovery ng bansa mula sa lahat ng hamon sa ekonomiya na iniwan ho ng COVID-19 pandemic. Siniguro din ng Pangulo na ipagpapatuloy nito itong modernization ng gobyerno sa susunod na taon o itong taong 2024. Samantala, pinag-aaralan naman ng Sugar Regulatory Administration na mag-export ng asukal mula sa Estados Unidos. Una rito ay nagpahayag ng kanilang pagnanais sa mga local traders at millers sa bansa na maglaan ng sapat na volume ng asukal na maaaring ipaangkat sa ibang bansa. Ayon kay SRA Administrator Pablo Azcona, sumulat na sila sa Estados Unidos, partikular na sa Department of Agriculture, at hiniling na makapag-export ng asukal ang Pilipinas patungo doon sa US. Aabot sa 6 hanggang sa 8 traders at mga producer ang nagboluntaryong mag-export ng asukal sa US. Ang mga ito anya ay kayang makapag-deliver ng hanggang sa 30,000 na metrikong tonelada hanggang 60,000 na metrikong tonelada ng asukal. Sa kabila naman ito ay binunyag ng opisyal na ayaw ng mga magsasaka ng bansa na maglaan ng produktong asukal para ibenta sa Estados Unidos. Mas mababa kasi anya ang presyo ng asukal na ibibenta sa US kumpara sa presyohan ng asukal dito sa Pilipinas. Samantala, kailangan namang i-convert ng mga miller at trader ang kanilang ginagawang asukal sa asukal na akma naman sa US. Para magawa ito, sinabi ni SRA Administrator Azcona na kailangan ng mga ito na makipag-ugnayan sa mga lisensyadong US exporter at kumuha ng technical na kaalaman mula sa kanila. Ayon pa rin sa opisyal, maglalabas ang ahensya ng isang sugar order sa mga susunod na araw para sa tamang conversion ng mga locally produced na asukal patungo po yan sa pag-export o export quality para sa US. Samantala, nasa batho ng Bureau of Customs Port of Limay ang mahigit sa 2,000 metrikong tonelada ng bigas sa isang barkong nasa istasyon dyan ho sa may Orion Dockyard sa Barangay Elena, Orion, Bataan. Ang mga naturang kontrabando ay nagkakahalaga ho ng aabot sa 100 milyong piso. Kasabay nito ay naaresto rin ang 18 individual na pinaghihinalaang mga smugglers na nagmamando sa naturang barko at nadatnang nagbababa sa mga kontrabando mula sa kinalulula ng barko. Nang siyasatin pa ng mga custom officials, natuklasan nila mula sa mga dokumentong ipinakita ng mga ito na una nilang idineklara bilang ang isang agriculture products itong mga bigas. Nakalagay sa mga dokumento na ito ay 1,700 metrikong tonelada ng mga agricultural products. Desidido naman ang Bureau of Customs na maghain ng kaso laban sa may-ari ng barko kasama na itong mga crew na kinabibilangan ito ng mga large-scale agriculture smuggling at paglabag sa Custom Modernization and Tariff Act. Inihayag naman ng National Security Council na nananatili pa ring bukas ang Pilipinas sa anumang uri ng pakikipag-usap sa China, ngunit mayroon itong kaakibat na kondisyon. Ayon sa ahensya, magiging matanggumpay lamang ito kung ititigil na ng bansang China ang pangharas at pang-aapi sa Pilipinas. Kabilang na rito ang mga ginagawang iligal na hakbang ng China sa West Philippine Sea na naglalagay sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon sa alanganin. Sa isang pahayag, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, malinaw na walang naniniwala sa mga naratibo umano ng China hinggil sa 10-dash line claim nito.
Wala rin na niyang bansa na nagpahayag ng suporta sa China. Binigyang diin na rin ng opisyal na ang tanging ugat ng tensyon sa West Philippine Sea ay ang pagmamatigas ng China na tumalima sa international law, United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. Dagdag pa ng opisyal na batid niya ng buong mundo na hindi ang Pilipinas ang nangapi, naghahamon at nagiging agresibo sa usapin sa West Philippine Sea. Kung may sinseridadaan niya ang bawat panig sa pag-uusap na ito, ay tiyak na magiging matagumpay ito. Bombo Weather Update. Dumako naman tayo sa lagay ng ating panahon para sa araw na ito. Maaaring mabuo sa karagatang nasa teritoryo ng Pilipinas. Ito hong isang tropical cyclone sa unang buwan ng taong 2024. At batay nga sa impormasyon na inilabas ng Weather Bureau ng Department of Science and Technology, maaaring zero o kung hindi man ay isang tropical cyclone nga ang mabuo sa Philippine Area of Responsibility. Batay sa climatological tracks ng naturang buwan, may tatlong posibilidad kung sakaling mabuo nga itong tropical cyclone. Una, ay maaaring mabuo nga ito sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ngunit posibleng iikot at hindi siya maglalandfall sa anumang kalupaan na sakop ng ating bansa. Pangalawa, ay maaaring mabuo ito sa loob ng teritoryo ng Pilipinas at maglandfall sa may bahagi ng Eastern Visayas at iikot papunta naman sa northern part ng Philippine Area of Responsibility. At pangatlo, maaaring mabuo ito sa Western Pacific, papasok na sa Philippine Area of Responsibility at tatama o maglandfall sa Central Philippines, ngunit tuluyan ding malulusaw. Samantala, naabot na ang all-time high na halaga ng mga investments sa bansa ngayong taon. Kasunod na rin yan ng pagkakatala ng hanggang sa 1.16 trillion pesos na halaga ng mga pamumuhunan sa Pilipinas. Ang naturang record ay ang pinakamataas ng naitala na investment sa loob po yan ng 56 na taon sa kasaysayan ng ahensya. Nalagpasan kasi ng Board of Investments ang dati nitong record na 1.14 trillion pesos na naitala noong taong 2019 o bago ang pagpasok ng pandemya. Ito na rin ang ikatlong pagkakataon sa kasaysayan ng ahensya na nalagpasan nito ang 1 trilyon na halaga ng mga investment approval sa buong Pilipinas. Ang naitala ng ahensya na mahigit sa 1 trilyong piso ngayong taon ay 59% na mas mataas naman kumpara sa naitala noong nakalipas na taon. Umabot lamang kasi noon sa 729.1 billion pesos ang naaprubahan ng ahensya. Sa ilalim naman ng naaprubahang pamumuhunan, inaasahang makakapagbigay ito ng 47,195 na trabaho para sa mga Pilipino. Oras na maging operational na ang mga ito. Una na ngang sinabi ng ahensya na makakatulong ng malaki ang mga naunang biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa labas ng Pilipinas dahil sa mas maraming pamumuhunan at commitment ang ipinapangako ng mga malalaking kumpanya na nagnanais na mamuhunan dito sa Pilipinas. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayong muli ng mga balitang nakalap ng ating mga Bombo Radio reporters. Ito hong Philippine National Police abay muling nagbabala sa publiko laban ho sa pagbili ng mga iligal na paputok online para sa pagsalubong sa bagong taon. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Muling nagbabala ang Philippine National Police Firearms and Explosive Office sa publiko pahinggil sa pagbili ng mga hindi otorisado at iligal na paputok na gagamitin para sa pagsalubong sa bagong taon. Muling nagbabala ang Philippine National Police Firearms and Explosive Office sa publiko pahinggil sa pagbili ng mga hindi otorisado at iligal na paputok para sa pagsulubong sa bagong taon. Sa gitna ito ng talamak na bentahan ng mga paputok at pailo sa bansa, lalo na ngayong nalalapit na ang pagkapalit ng taon. Paliwanag ni Police Lieutenant Arturo Garinga ng Philippine National Police Firearms and Explosives Office, lubhang mapanganib ang maaaring idulot ng mga iligal na paputok na hindi aprobado at hindi dumaan sa tamang proseso. Aniya, hindi lamang sa paggamit nagiging peligroso mga illegal na firecrackers, kundi maging sa paghatid ng mga ito tulad na lamang sa kamakailan lang na insidente ng pagsabog ng isang truck. Isa rin kasi sa mga binabantayan ngayon ng kapulisan ay ang tiyak na talamak na bentahan ng mga ito online, kung saan karamihan dito ay hindi talaga dumadaan sa tamang proseso.
Kaugnay nito ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang koordinasyon ngayon ng Firearms and Explosive Office sa Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police para tugisin ang mga individual na illegal na nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok online. Actually, ang aming kampanya ngayon, kasi ang karamihan ngayon online selling. Ang kasama po namin yung Anti-Cybercrime Group together with FEO, coordination, collaboration, nagkakaroon po kaming, marami po tayong mga nahuhuli. Marami na po tayong nahuli. Talaga tulong-tulong po ang aming ahensya rito, DOH, pati yung mga retailers group, yung mga association, na para itong online selling na to ating pong unti-unting maapula po. Samantala, patuloy din ang ginagawang babala ngayon ng mga otoridad sa publiko hinggil naman sa paggamit ng iba pang mga iligal na paputok tulad ng Goodbye Hamas, Goodbye Philippines, Goodbye Napoles, Goodbye Dalima, Goodbye Bading, Super Lolo, Mother Rocket at gayon din ang Boga, Piccolo, Watusi, Coke in Can, Giant Whistle, Giant Bawang, Atomic Bomb, Sinturon Judas, Pla-Pla 5-star, marami pang iba. Babala ng pambansang pulisya sakaling mapatunayan na nagbebenta na bumibili ng mga iligal na paputok. Mahaharap sila sa kaukulang kasong paglabag na Republic Act 7183 at multa nga abot mula 20,000 hanggang 30,000 pesos, gayon din ang pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nanawagan ngayon ang Makabayan Block lawmakers na imbestigahan nga itong umano'y conflict of interest na humahabol kay Environmental Secretary Maria Antonio Yulo Loyzaga hinggil ho sa kanilang family-owned Yulo King Ranch sa probinsya ho ng Palawan. Ito ay kasunod sa mga hinaing ng ilang mga agrarian reform beneficiaries na dumulog nga sa mga mambabatas. Inakusahan ni ACT Teacher Party List Representative Franz Castro si Yulo Loyzaga ng ethical violation nang tanggapin nito itong pwesto bilang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources sa kabila ng pagkakasangkot ng kanilang pamilya nga itong Yulo King Ranch sa petisyon na layong ipamahagi nga itong nasabing lupa sa mga farmers beneficiaries sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng ating pamahalaan. Naharap din sa land grabbing issue ang pamilya nga umano ni Yulo Loyzaga. Binigyan diin ni Castro na panahon na para ipamahagi sa mga magsasaka ang lupa na matagal na nilang binubungkal at inaararo. Sa katunayan, karamihan ho sa kanila ay nandoon bago pa ang lupa na naging pag-aari nga ng pamilya ng kalihim. Tinitingin din ni Castro ang ulat kaugnay sa inilabas na resolution mula naman sa Manila Regional Trial Court Branch 17 kung saan si Secretary Yulo Loyzaga ang itinalaga bilang executor of YKR Corporation kung saan sakop niya itong malalawak na property sa Palawan, dyan ho sa Masbate at Laguna. Hinimok naman ni Representative Castro ang mga magsasaka na isustine ang kanilang paninindigan laban sa tinaguriang lawless oligarchs. Dagdag pa ni Castro na mahigpit aniyang imomonitor ng Makabayan Block ang hinaing ng mga agrarian reform beneficiaries ng Yulo King Ranch. Sa kabilang dako, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito namang Department of Agrarian Reform na bilisan itong pagkumpleto sa pamahagi ng land titles sa mga deserving agrarian reform beneficiaries. Iginit naman ng ilang health groups sa bansa, partikular na ng Health Justice Philippines, na kinakailangang paigtingin ng gobyerno ng Pilipinas ang mga operasyon nito laban sa e-cigarettes o vapes sa susunod na taon. Sa isang pahayag, sinabi ng naturang non-governmental organization na sila ay patuloy na umaasa na lalo pang papalakasin ng Department of Trade and Industry ang mga ginagawa nitong hakbang upang mapigilan ang talamak na bentahan ng mga vape sa bansa. Ayon pa sa naturang grupo, ito ay tunay na mapanganib sa kalusugan lalong-lalo na sa mga kabataan.
Ayon naman kay Attorney Benedict Nisperos, ang legal consultant ng Health Justice, ang ganitong aktibidad ng bentahan ay talagang nakakaalarma dito sa bansa. Kahit saan kasi anya ay available at madaling ma-access sa mga vape ng mga kabataang customer at tumatangkilik nito. Kinakailangan din niya na palawakin pa ng gobyerno ang pagmomonitor sa ganitong uri ng mga produkto. Bukod dito ay kailangan din na magpatupad ng vape law na kung saan ipinagbabawal na ang pagbebenta ng naturang produkto sa mga kabataan na wala pa sa hustong gulang. Samantala, nananawagan naman ang naturang health group sa Department of Health at Department of Education na magtulungan ito upang mas mapaigting pa ang education campaign sa mga kabataan. Layunin nito na maipabatid din sa kanila na hindi ligtas ang paggamit ng vape, lalong-lalo na sa kalusugan ng tao. Samantala, nangako ho ang bagong talagang Maritime Industry Authority Administrator ng positibong pagbabago sa kabuang service delivery ng naturang ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ni Marina Administrator Sonia Malaluan na pangunahan nito ito nga mga tinatawag na positibong pagbabago sa serbisyo ng kanilang ahensya. Competence ng mga empleyado, disiplina at pamamahalang walang bahid ng korupsyon. Inihayag din ng opisyal ang pagnanais nitong maiangat ang imahe ng ahensya sa pamamagitan ng profesionalismo sa lahat ng mga empleyado nito. Kasabay nito ay binigyang halaga naman ng opisyal itong papel ng bawat empleyado, lalong-lalo na itong mga contractual at mga job order personnel. Ayon sa opisyal, ang mga job order at contractual ay bahagi ng naging accomplishment ng ahensya sa mga nakalipas na taon. Bahagi rin aniya ang mga ito sa pag-abot ng mga misyon ng ahensya at kung papaano mapagbuti palalo ang serbisyo nito sa publiko. Tiniyak din ng opisyal itong competence ng Philippine Maritime Industry para sa pakikipagsabayan nito sa buong mundo, kasabay ng inisyatiba ng Marina na mapagbuti nga ang lahat ng aspeto nito upang makapagbigay ng epesyenteng maritime operations sa bansa. Samantala, patuloy na hinihikayat ng Department of Environment and Natural Resources ang mga micro, small, and medium-sized enterprises o maliliit na negosyo na suportahan ang pagpapatupad ng Extended Producers Responsibility Act. Ang natura kasing batas ay ang nagbibigay mandato sa mga kumpanya sa buong Pilipinas na panindigan ang kanilang responsibilidad at accountability sa kanilang mga produkto. Ito ay nagsisimula sa produksyon, paggamit, importasyon at disposal sa mga plastic packaging. Ang pagsuporta sa naturang batas ay nangangahulugan ng pagsuporta din ng mga kumpanya sa malinis na kapaligiran ng walang nagkalat na mga plastic dahil sa produkto ng mga kumpanya sa bansa. Hanggang nitong Setyembre nga ng kasalukuyang taon, umaabot na sa 709 na organisasyon sa buong Pilipinas ang nakapagsumiti na ng kanilang EPR programs. Ang mga ito ay binubuo po ng 248 na mga medium, micro, small and medium enterprises, 105 na mga enterprises, 49 na collectives at 307 na producer responsibility organizations. Naaprubahan na rin ang mga naturang programa. Batay nga sa pag-aaral na ginawa ng World Bank noong taong 2021, nakakapaglabas ang Pilipinas ng 61,000 na metrikong tonelada ng mga basura kada araw. 35% dito ay napupunta sa open environment, katulad na lamang ng mga ilog at mga karagatan, habang 3% lamang ang napupunta sa mga landfill at mga garbage dump. Lumalabas din sa pag-aaral na nawawala ang hanggang sa 70% na material value ng mga plastic sa bansa. Samantala, naglabas na ng mga panuntunan itong lokal na pamahalaan ng Caloocan hinggil ho sa pag-iwas sa mga paputok ilang araw nga bago sumapit ang bagong taon. Layo nito na maging ligtas ang publiko laban sa mga paputok sa pagsalubong ng taong 2024. Sa isang pahayag, sinabi ni Caloocan Mayor Along Malapitan na napakahalaga ng mapapanatiling ligtas itong ating sarili, pamilya at mga kapitbahay sa pamamagitan ng tamang pag-iwas sa mga paputok. Hinimok rin ng alkalde ang mga residente nito
na gumamit lamang nitoong mga tinatawag na alternatibong pampaingay at pailaw kagaya ng light emitting device, kaldero, kawali, malalakas na sound system at mga turotot. Huwag rin ani ang pulutin o magtangkang damputin etong mga paputok na hindi sumabog at sa halip na buhusan na lamang ito ng tubig, walisin at ilagay sa basurahan upang hindi makadisgrasya. Tiniyak rin na nasa loob ng bahay o tiyakin rin na itong publiko ay nasa loob ng bahay ang mga alagang hayop para hindi sila maapektuhan ho nitong ingay sa labas dulot ho ng selebrasyon. Samantala, siniguro naman ng local government units ng Caloocan na handa sila anumang oras na tumugon sa mga emerhensya kaugnay nga sa pagsalubong sa bagong taon. Sa iba pang balita, umapila naman ang ilang mga arsobispo sa mga mananampalatayang Katoliko na suportahan ang programa ng simbahan na Alay Kapwa na nagbibigay ng tulong para sa mga may hirap at mga nangangailangan. Marami sa mga arsobispo na nagpakita ng kanilang suporta ay mula sa iba't ibang mga probinsya na kinabibilangan ng mga sumusunod. Ang Lingayen to Dagupan na Archbishop o si Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas, Banguet Bishop Leopoldo Hosyan at Novaliches Bishop Roberto Ga at Digos Bishop Guillermo Afable. Dait Bishop Rex Andrew Alarcon at San Carlos Bishop Gerardo Alminaza. Batay sa mensaheng inilabas ng social arm ng simbahan na Caritas Filipinas o Caritas Philippines, hinihimok nito ang mga deboto at mananampalataya na magbigay sa kapwa ng kahit anumang halaga. Ang naturang tulong ay magsisilbing biyaya para sa iba, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Una nang inilunsad ang Alay Kapwa ng Caritas Philippines para masuportahan ang mga naghihikaos sa buhay. Ito ay nagsimula nga bilang isang Lenten Fund Drive, ngunit buong taon na itong inilulunsad ng simbahan sa pag-asang makakakuha ng hanggang 500 million pesos kada taon para mapunduhan ang mga humanitarian at social project ng simbahan. Kabilang sa mga programang target na matutukan, sa ilalim nito ang epekto ng kalamidad, kalusugan, edukasyon at maging ang kabuhayan ng publiko at iba pa. Samantala, nakikitang darami itong oportunidad sa trabaho para ho sa mga Pilipino sa bansang Japan, bansang South Korea at sa iba't ibang probinsya dyan ho sa Canada. Ayon ho yan sa inilabas na datos ng Department of Migrant Workers. Sa Saskatchewan province ng Canada, aktibong nagre-recruit ito ng mga Pilipinong manggagawa, partikular na ho dyan sa itong mga healthcare professionals. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Kauanan, tinatrabaho na ng ehensya ang isang framework agreement para ho sa deployment ng mas maraming manggagawa sa Canada. Paliwanag naman ng Department of Migrant Workers official na magpapabilis ang naturang framework sa recruitment process at malilinaw nga itong halaga ng employment sa terms of agreement. Kadalasan aniya sa mga hinahanap ay itong mga welders, pipe fitters at sa sektor ho ng hospitality. Maliban dito, nakikita din ng Department of Migrant Workers itong pagbubukas ng oportunidad sa trabaho sa Asian countries gaya ng bansang Japan at South Korea. Interesado ho ang bansang Japan sa pag-hire ng mga Pilipino sa sektor naman ng kanilang agrikultura, hospitality at manufacturing, gayon din sa care workers. Nagpapatuloy din ang pag-uusap para ho sa posibleng deployment ng caregivers para naman sa bansang South Korea. Sa ngayon, nananatiling in demand din aniya ang mga Pilipinong manggagawa sa Hong Kong at Taiwan. At tagumpay namang nailigtas sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang 4 na Koreanong turista at 4 na tripulanteng Pilipino mula sa lumubog na bangka sa may karagatang sakop ng Sablayan Occidental, Mindoro. Ayon kay Commodore Jeronimo Tovilla, Commander ng Philippine Coast Guard District Southern Tagalog, agad na nagsagawa ng rescue operation ang kanyang mga tauhan matapos ipaalam na ang MBCA Mona Lisa na nagkaroon sila ng engine failure o aberya sa makina dahil sa malfunctioning clutch lining habang sila ay nasa biyahe mula sa Discovery Diving Spot sa naturang lugar.
Pagdating naman ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa lugar ay nakita nito ang isang tourist boat na lumulutang humigit kumulang 9 na nautical miles sa timog kanluran ng Sablayan Port. Ayon naman sa opisyal, hinila ng Philippine Coast Guard ang tourist boat. Patungo yan sa may Sablayan Port kasama ang 5 crew members. Kabilang na ang boat campaign at gayon din ang dive master at ang 3 Korean tourist na pasahero. Lahat naman ng Koreano at Pinoy na nasa gip ay hindi nasaktan at inasikaso agad ng Philippine Coast Guard, ayon na rin po yan sa isang opisyal. Balita pa rin sa labas ng ating himpilan. Ito ho nga ilang transport group abay umalma sa panibagong malakihang oil price hike. Pagbasura ng oil deregulation law muling ipinanawagan. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwara Jr. Umalma ang grupong pinagkaisa samahan ng mga operators nationwide o piston sa panibagong malakihang dagdag presyo sa produktong petrolyo. Ayon kay Bode Floranda, National President ng grupong piston, dagdag pahirap ito sa mga tsuper at operator ng jeepney na nakikipaglaban ngayon sa franchise consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program. Dahil dito, muli nilang pinawagan sa gobyerno ang pagbasura ng oil deregulation law at pag-alis sa ipinapataw na excise tax sa mga produktong petrolyo. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Bode Floranda, National President ng grupong piston. Napahirap pa rin, lalo nga sa kalagayan natin sa ngayon na talagang nasa gitna ng nasa gitna ng alanganin, pero walang habas yung nagawa ng pagtaas at malaki bagamat nagdang mga nakarambuan, mga nakarang araw ay mayroong mga puta-putating maliliit na mga rollback, pero binawi naman ng isang increase lang. Samantala, una nang dumulog sa Korte Suprema ang grupong piston at manibela at hiling nila na maglabas ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa franchise consolidation. Batay sa datos ng grupong piston, nasa 27% pa lamang ng mga operator at driver ng mga traditional na mga jeepney sa Metro Manila ang nakapag-consolidate. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwara nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita, 80 wanted person ang naaresto ng mga pulis sa may Central Luzon mula Desyembre 17 hanggang 23 ng kasalukuyang taon. Ang mga naarestong sospek ay humaharap sa mga kasong rape, murder, attempted murder, robbery, child abuse, theft, homicide at illegal drugs. Samantala, binigyang diin naman ni Police Regional Office 3 Chief Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. ang kahalagahan ng pagsuporta ng komunidad para sa kampanya laban sa krimen. Anya, anumang impormasyon na nakalap o natanggap hinggil sa mga gawaing krimen at sa taong nasa likod nito ay agad na ipagbigay alam lamang sa mga otoridad upang ang mga biktima ay mabigyan ng nararapat na hustisya. Samantala, inilunsad na ng Quezon City Police District ang investigasyon nga dito sa pagkakasawi ng isang security guard sa loob ng car dealership center sa Balintawak, Quezon City matapos pasintabi sa mga nanananghalian ngayong oras na ito. Ito ay matapos na pugutan nga ng ulo. Kinilala ng Quezon City Police District ang biktima na si Alfredo Valderrama Tabing, 50 anyos at residente ng Barangay 46, Zone 3, Tondo, Manila. Ayon sa mga otoridad, ang bangkay nga ng biktima ay pugot nga itong kanyang ulo ay natagpuan ng kanyang mga kasamahan sa loob ng Ford itong service center ng isang kilalang brand ng sasakyan at sa may Balintawak Barangay Apolonio Samson. Dagdag pa ng mga otoridad, naka-duty itong biktima nang mangyari ang naturang insidente. Ayon pa sa Quezon City Police District's Office, natukoy na nila ito nga mga persons of interest na posibleng nasa likod naman netong pagpatay pagpatay sa security guard. Ngunit hindi pa nila maaaring isa publiko ang pagkakakilanlan ng mga ito.
Samantala, labis naman ang hinagpis ng pamilya ng isang 9 na taong gulang na bata matapos itong masawi sa naganap na multi-vehicle accident sa may barangay Luksuhin, Ibaba, Alfonso sa may lalawigan ng Cavite. Nangyari ang aksidente dakong alas 7:30 ng gabi. Ang isang pampasaherong bus ay nagkaroon ng aberya sa preno at hindi nagawang makontrol ang driver nito ang minamanehong bus. Tinamaan nito ang ilang sasakyan, kabilang dyan ang sports utility vehicle. Nalulan ang 9 na taong gulang na bata at ang mga magulang nito. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Responder Micah Brunyoso, sa kasalukuyan na koma ang ama ng bata habang dinala rin sa ospital ang ina nito matapos mawalan ng malay. Bukod pa sa pamilya nito, ilan pang individual ang nadamay at nagtamo ng minor injuries. Kabilang na dyan ang driver ng van at isang motorsiklong sangkot sa aksidente. Nagdulot din ito ng matinding trapiko sa lugar. Kinailangan rin namang magsagawa ng flushing operation ng Bureau of Fire Protection Alfonso para malinisan ang lugar ng aksidente mula sa mga mapanganib na materyales, kabilang na dyan ang gasolina at mga basag na salamin. Humingi naman ng panalangin si Mayor Randy Salamat para sa kaligtasan ng mga nasugatan sa naturang aksidente. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nilinaw ho ng mga negosyante ng prutas na walang pag-alaw sa presyo ng mga bilog na prutas sa Binondo, Manila ilang araw nga bago itong pagsalubong sa bagong taon. Sa kasalukuyan, naglalaro ho sa 40 pesos ito hong presyo sa kada piraso ho ng peras, habang nasa 50 pesos kada piraso naman ang presyo ng malalaking mansanas at aabot sa 50 pesos hanggang 100 pesos ang kada piraso naman itong mga orange. Nasa 100 piso naman ang presyo sa kada 3 piraso ng kiwi, habang 100 pesos din ang kada 4 na piraso ng mga pongkan at lemon. Kaugnay nito, aabot ho sa 150 pesos kada kilo ang presyo naman ng suha at melon, habang nasa 180 pesos kada kilo naman ang presyo ng honeydew at nasa 400 pesos hanggang 500 pesos naman naglalaro ho itong presyo ng kada kilo ng mga grapes. Nasa 1,500 pesos naman ang presyo ng kada kilo ng cherries at 300 peso ang presyo naman sa kada kilo o 1/4 kilo ng blueberries. Sa kabila nito, inaasahan ho na sa Biyernes na magmamahal ang presyo ng mga prutas dahil nga sa law of supply and demand. Sa mga sandaling ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula ho sa mga nakalap na mga balita ng ating mga provincial stations. Si Tabi ho sa mga naghahaponan nga ngayong tanghalian, nanananghalian ngayong oras na ito. Tuhong magkapatid na may espesyal na pangailangan abay nasawi ho matapos matrap sa sunog sa Sibonga, Cebu City. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Namatay ang 2 magkapatid na may espesyal na pangangailangan matapos matrap sa sunog sa barangay Poblasyon, lungsod ng Sibunga kahapon Disyembre 26, 2023. Kinilala ang mga biktima na sina si Kyle Dominic Hieronimo, 25 taong gulang, samantala ang nakakatandang kapatid nito ay si Fernando Hieronimo, 26 na taong gulang. Ayon kay Senior Fire Officer 1, Japet Aligrado, Fire Investigator sa Sibunga Fire Station, ang bahay ay pag-aari ng tiyahin ng mga biktima na si Minerva Burgos, 51 taong gulang. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Aligrado, isinaysay nito na nagsimula ang sunog sa loob ng silid ng mga biktima kung saan nakalak sa labas ang pintuan at naging dahilan na matrap ang mga ito. Dagdag pa nito na posibleng ang naiwan na kandila ang naging sanhi gawa ng brownout nang mangyari ang insidente. At tinatayang aabot sa 267,000 pesos ang pinsala sa nasabing sunog. Ang nangyari nito, sunog, banda sa aming station, around 03,
umaga. Tapos naispondihan ng aming nagundero. Tapos na mag-control namin to around 0 to 50. Then na-fire up at 5:30 na ng umaga. Tapos mayroong rawang aswalti tayo na Dominic Geronimo at sa si Fernando Hednemoro lalaki. Taon ay 6 years old. Si Fernando ay 25 years old. We have a partial owner providing for cause of fire still under investigation. Ating napakinggan si Senior Fire Officer 1, Japet Aligrado, Chief Investigator sa Sibunga Fire Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! PNP Chief General Benamin Nacorda Jr. naman nanguna sa pagsira sa 178 na mga armas na mula sa mga sumukong dating NPA sa may Caraga Region. Kaugnay niyan, may kabuuan pa pong detalye ang Bombo Radio Butuan. Iprinisenta kay Philippine National Police o PNP Chief Director General Benjamin Nacorda Jr. ang 19 ng mga dating member ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA na tinawag na ngayong Friends Rescued matapos sumuko sa iba't ibang bahagi ng Caraga Region. Siya rin ang nanguna sa demilitarisasyon o pagsira sa iba't ibang uri ng armasa na narecover ng pulisya nitong reyon mula sa mga sumukong mga rebelde. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuana, inihayag ni Police Major Jennifer Ometera, tagapagsalita ng Police Regional Office o PRO13, na maliban sa 19 ng mga Friends Rescued, mayroon pang mahigit 100 na pinoproseso pa sa Agusan del Sur. Habang umabot naman sa 178 na iba't ibang uri ng armasa ang itino-turn over sa PNP Chief. Ang sinira naman sa may Camp Rafael Rodriguez sa Barangay Libertad nitong lungsod ng Butuana. Pinaka-topmost natin yung pag-surrender ng ating 19. Hindi na kasi rebel returning ang tawag natin sa friends, rescued na. So meron tayong 19 na bago at saka meron tayong total of 178 din yung mga firearms natin, no, na ating tina-turn over sa ating Chief PNP. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Rulan Hanayan nag-uulata para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iniulat ng Health Ministry na pinapatakbo ng Hamas na nasa 241 katao ang nasawi sa Gaza sa nakalipas sa 24 oras sa gitna pa rin niya na nagpapatuloy na military operation ng Israel sa naturang teritoryo. Mayroon ding 382 katao ang sugatan sa nakalipas na araw. Bunsod nito, ayon sa Health Ministry, pumapalo na sa 20,915 mga Palestino ang napatay na karamihan ay mga bata at kababaihan sa loob ng mahigit 11 linggo ng gyera. Tinawag naman ni Palestinian President Mahmoud Abbas ang gyera na grave crime laban sa kanilang mamamayan. Inakusahan din ng Palestinian leader ang Estados Unidos sa pagpapalawig pa ng gyera sa pamamagitan ng pag-veto sa draft resolution ng United Nations na nananawagan para sa ceasefire o tigil putukan. Ayon naman kay Israel Army Chief Herzi Halevi na ang labanan sa pagitan nila ng Hamas ay magpapatuloy pa ng maraming buwan. Iniulat din ng Israel na nasa mahigit 100 sites ang kanilang tinamaan sa gitna ng grand operations doon sa may Central Gaza at narinig naman ang mga malalakas sa pagsabog mula sa Gaza Strip nitong umaga ng Miyerkules. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, tinalakay ni US President Joe Biden at Qatari Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ang pangangailangan para sa pagpapalaya sa natitirang mga bihag na hawak ng Hamas sa Gaza. Kabilang na ang mga American nationals at gayon din ang mga ginagawang pagsisikap para palakasin pa ang humanitarian aid. Matatandaan na isa nga ang Qatar kasama ng Egypt sa mga mediator o namagitan para sa kasunduan ng Israel at Hamas para sa tigil putukan noong buwan ng Nobyembre. Subalit ang kasalukuyang diplomatic efforts para sa panibagong ceasefire ay hindi naman gaanong nagbunga. Ayon sa local media outlet sa Qatar, nakatanggap ang Qatari Emir ng phone call mula kay US President Joe Biden para pag-usapan ang panibagong developments at kasalukuyang joint mediation efforts para pakalmahin ang sitwasyon doon sa Gaza Strip para magkaroon na ng permanenteng ceasefire o tigil putukan.
Bombo Sports News. Sa ating sports news, may tinawag ni undefeated at undisputed Japanese boxer Naoya Inoue. Itong pinatumbang si Marlon Tapales bilang tough opponent. Maalalang sa naging laban ng dalawang boksingero kagabi ay pinatulog ni Inoue itong Pinoy boxer na si Tapales sa ika-10 round ng laban. Pero sa naging panayam ho kay Inoue, walang pag-aatubiling tinawag nito si Tapales bilang isang tough opponent at pinasalamatan nga itong kapwa boksingero sa magandang laban na ipinakita nito. Sinabi rin ni Inoue na siya ay relieve sa maagang pagkakatapos ng naturang laban. Aniya, natutuwa siyang naipanalo ang naturang laban kontra sa isang malakas at tigasing boksingero. Hindi rin aniya nakitaan ng fatigue o anumang damage ang nakalabang si Tapales at nagulat na lamang siya nang ma-knockout siya sa ika-10 round. Kasunod ng naging laban ng dalawa, abay hawak na ho ni Inoue itong undefeated 26 fights habang 23 knockouts na rin ang kanyang nagawa mula sa naturang professional record. At batay ho kay Tapales, hawak na nito ang 41 na professional fights kung saan 37 dito ang nagawa niyang maipanalo. 19 sa mga ito ay nagawa ho sa pamagitan ng knockouts. Sa iba pang mga balita sa larangan ng sports, ito hong kasunod ng naitalang 26 straight loss ng Detroit Pistons sa nakalipas ho na National Basketball Association match. Hawak na nito ngayon ang record sa National Basketball Association. Ito hong tinatawag na longest losing streak matapos itong patumbahi ng Brooklyn Nets. Nagtapos ang laro sa score na 118-112 pabor ho sa Brooklyn Nets. Ang pagkatalo ng Detroit Pistons ay sa kabila pa rin ng impresibong performance ng bagito nitong point guard na si Cade Cunningham sa nagumawa ho ng 41 big points at 9 na rebounds sa kabuuan ng naturang laban. Sinamahan din siya ng batikang forward ng koponan na si Bojan Bogdanovic na nag-ambag nga ng 23 big points. Makikita ang kalungkutan sa bawat Piston player kasunod ng nangyaring bakbakan ng dalawang team. Matatandaan noong December 24 taong 2023, sinamahan ng Detroit ang mga kapunan ng Cleveland Cavaliers at Philadelphia Sixers bilang mga kapunan na may hawak sa 26 straight loss. Ang naturang record ang pinakamaraming magkakasunod na pagkatalo na naitala ng isang team sa kasaysayan ng National Basketball Association. Ngayong taon, ang Detroit ay binubuo ng mas maraming bagitong players kaysa sa mga kasamang batikan. At batay nga sa record ng National Basketball Association, itong average age ng mga players ng naturang kupunan ay nasa 25 years old. Entertainment News. Ang Ibarra the Musical big winner sa 36 Aliw Awards at tutukan po natin yan sa chika mula sa Star FM Baguio. Humakot ng parangal ang Ibarra the Musical sa 36 Aliw Awards. Kabilang sa mga parangal na natanggap ng musical ang Best Child Actor, Best Ensemble, Best Featured Actor, Best Musical Director at Best Composer, Best Director, Best Lead Actress, Best Lead Actor at Entertainer of the Year para kay Piolo Pascual na siyang gumanap bilang si Crisostomo Ibarra. Natanggap rin ng Ibarra ang Best Musical Award. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Franny Zamora, direktor ng proyekto, isang malaking karangalan umano ang mabigyan ng pagkilala ng Aliw Awards. Masaya rin siya sa patuloy na natatanggap na rekognisyon ng mundo ng teatro. Sobrang saya kasi this is just the first production of our new theater company which is Tanghalang Una Obra. Hindi naman namin na-expect agad magkakaroon ng ganitong recognition or awards, di ba? Yung hirap ng pagbubuo ng isang production, hindi biro yon. Lalo na if you have a star like Piolo Pascual, no? So dapat ma-match namin yung estado niya bilang superstar or great actor ng ating Philippine cinema. Ngayon sa mga batang mahilig talaga, kailangan yung andun yung passion.
Pag wala yung passion, hindi nyo magugustuhan ng teatro kasi tiyaga ang kailangan. Tiyaga, pagtsatsaga at sipag. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa 36th Aliw Awards Best Director in a Musical na si Franny Zamora. Ang Aliw Awards ay nagbibigay pagkilala sa live entertainment industry ng bansa. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Hailey nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All-Star Nation and Kabombo. Mga Kabombo Caster Nation, sa atin pong New Year's Countdown, 5 days to go bago ang pagsalubong ng taong 2024. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pagtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impunto launa na sa hapon, balik diri sa pagpakalagad sa Bombo Haray sa Udto sa gihapon. Kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Nagkaroon sa aton sininga New Year's Countdown. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to 5 na lang kadlaw kag bagong tuig na. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, mga bumalakal sa aton sini iyang nga mga kabombo ti nakahibalo kita nga may ara kita sang ordinansa nga ginapatuman ining pay parking, no, nga ti kung sa diin may mga dalanon kita diri nga gin paidalom sa pay parking butsilingon. Kung magparking ikaw, may ara sang bayad, no, sa aton sini nga mga kabombo ti ang mga ginabaklan sa aton sini matag palamati masami yara karon sa aton sini nga mga dalanon man malapit sa aton sini madalanon, no? So ano ang matabo sila diri? I-check naton si Bombo Jomar Villa sa iya sini nga follow-up report. Joms, sa report please come in. Inganyo sa Iloilo City Traffic Management Unit ang mga pumuluyo diri karon Bombo Champ nga gamiton ang pay parking diri na pamta sa may syudad sa Iloilo sa tiyon nga magpamalaklon subong holiday season. Suno kay Police o retired Police Colonel Oldarico Garbanzos ang head sa Iloilo City Traffic Management Unit. Ang isa diri sa purpose ng pay parking agod nga ti ma-organize ang mga salakyan kag at the same time ti
kabulig man no sa pag listen abis sa trapiko kag sa sining pagsalangisag abis sa mga salakyan at bisan din lang nga nagapark no especially sa higad sang dalan di matandaan sa aton sining mga tagpalamati ang pay parking kadamo man no diri sa may area abis sa city proper diri sa may Dalan Nortes diri sa may area sang Aldiger bayari man din nga porsyon alapos diri sa may area sa gadalan na Molino ni kag didto man sa area to lapos to sa bay bahin sa Plaza Litagay may porsyon man dira nga pwede makapark ang ining mga salakyan especially subong yang holiday season pero sa natungdan gina-considered madiri karon Bumbucham bangod nga ti sa kadamuon bala sa mga salakyan, volume sa salakyan. No? Kaya bisa sila siling assessment o bisa sa siling pagsunod sa bulan sa Disyembre, doon nagdugang mga 35% gid ang volume sa mga salakyan nga nag-asunod diri sa may syudad sa Iloilo, especially diri sa may downtown area at makabig diri karon nga do paimbodobla ang sistema diri kaya halin sa nagkalinain nga area nga do diri sila nagatingob sa may downtown area. So gina-consider diri sa natungdan bangod nga hindi man atatapan sa mga pay parking area nga nagaginotok na. So gina-consider diri ang pagpark sa higad sa dalan especially diri sa may downtown area pero ang purpose ng sini sa pagpark amo nga kon may ara ikaw nga baklon diri Bumbucham kay ti open sidewalk naman. May mga best kating iban way na sa parkingan so ginapasugtan pero hindi lang gid magdugay. Way lang gid ba specific kung ano kadugay ni ang hindi magdugay. Pero sunod sa natungdan, ano nga dapat nga ang pagpark sa higad sandalan may purpose hindi pwede nga ti mapark kada tapos adto kato din ka ma-opisina abi kon lagaw-lagaw. So dapat ang isa sa gida pasugtan lang kung may ara ikaw baklon kag dapat naka-hazard ang imo siling salakyan para at least nga hindi bala makakos pag sa traffic kag iti mabalaan sa nagasunod sa imo nga may ara nga nagakatabo abi nga transaksyon dira o kung pundo ikaw agod kay baklon adri sa may downtown area diri karon Bumbucham fully deployment naman ang mga katapo diri karon sa traffic enforcer although nga ti sunog ni sa tungda medyo kulang-kulang sila pa pero tinguan no nga maka-augment diri sa ila siling area especially sa mga lugar nga masabi nega-cause diri karon sa traffic especially diri sa downtown area nga ti adrigid ang bulyada sa mga salakyan Bumbucham ti gina-expect man no sa natungdan nga mangin matawhay kag wala sa badabo nga gamo kag pag-insindi man sa mga pumuluyo at same time sa mga motorista gisa dili sa panawagan sa natungdan nga mag sunod no sa sining pagsulundan kag hindi makatuga diri karon sa gamo no kay tiban antang iban bisan magpark ka lang da cross kilid dalan kag kung may kasunod sa imo bisan butantay sa minuto lawig na mo so kung naga-cause ka da karon sa traffic so at least nga na pahamdom diri sa natungdan nga hindi gid magpalawig sa pagpark sa higad sang dalan. Ari pala pabati ta si retired Colonel Oldarico Garbanzos sa papakigangutan sa Bombo Radio. Tungod nga open sidewalk kita Bumbucham. And basta hindi lang gid sobra ka lawig no kung may ginahulat man or may ginabakal man no I think we become lenient on this because nga this is holiday season. Kag kung holiday season ang Iloilo City ang aton nga city government nagatag sang leniency para sa aton nga mga pumuluyo particularly ang mga road users nato. Bali may time lang gid kung mag-park sila sa kilidalan especially diri sa medyo embasa. Mga ano kalawig sir? Well, gina-encourage namon nga they will use ang aton nga mga pay parking streets. Yes. And galing kay ang aton mga pay parking streets gaka ubos man. Most of the time ining naga-parking sa kilid no may ginadulong kag ginahulat or may ginahulat sila dira sa aton nga basta hindi lang sila mag sobra dira kalawig well then ang aton mga enforcers will be lenient
sa ilang pag-parking or standing sa sina nga lugar. So dapat i-address Bombochamp si retired Police Colonel Oldarico Garbanzo. So bounty kung lang taon ta nag-amat-amat na no. Adamo ang mga salakyan diri sa syudad kay kahapon medyo gamay-gamay pagidman pero subudo nagbalik-balik na ang sitwasyon diri nga kung makita naton nga ti iban naga-park na sa gadalan imbes nga 2 lanes or 3 lanes karon ting iban naga-cause na diri sa traffic especially ti madungan pagid mga pasahero nga mga jeep kag mga modernized unit kati nagataris diri karon sa aton sining dalanon diri Bombochamp. All right. Ines si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Pastor Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. So may konsiderasyon from the Iloilo City Traffic Management Unit nga ginapanugutan nga kung may ginahulat or may baklon lamang no kay bangon man open sidewalk kita subong so ginakonsiderar nila sa aton sini mga kabombo nga hindi ka mo pag tikitan sang pagviolar abi sa aton sini nga mga ordinansa. Pero mas maayo hambal ni retired Colonel Garbanzo sa mas maayo nga igamiton ang pay parking areas. No? Ugaling kiti may mga tiyempo kung kaisa nga puno aton sini nga pay parking areas kag bangod holiday season subong so ginakonsiderar ang pagpanugot man as long as nga hindi na maglawig or hindi iya mag-park no sa nasambit sini karon nga isa ka lugar abi or sa kilid sang dalan for that matter no ang kalabanan sini sa aton abi gina-park ang or ginapundo ang salakyan kag usually kung may ginahulat ka imahasard ka lang sa kilid sang dalan kiti nagapati ka man hindi man maglawig ang imo sini nga ginahulat hindi mo man iya mabilin ang imo sini nga salakyan nga nakahasard lang kay ti most probably sina ang iya sini nga mangin ending sina ma-discharge ang imo sini nga battery sa mga kasubong sina iya nga sitwasyon kung may mga ginakonsiderar kag ginapanugutan ang aton sini nga traffic management unit nagakadapat hindi man aton pag-abusuhan sa aton sini nga mga kabombo kay hindi man lang ikaw hindi man lang kamo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 or 10 no ang nagagamit sa aton sini nga mga dalanon. Kung niya konsiderar ang iban subong iya nga tiyempo bangod holiday season suno sa Iloilo City Traffic Management Unit ikonsiderar man nila ang tanan as long as hindi lang mag-abusar gani no kay kon abuso na nakaroon niya titikitan gid kamo sang mga traffic enforcer naton 11 minuto sa nakaligad sa takna sining launa libog karon ng ulo sang magutod kung nga agolpiada lang naglabot sa masobra 15,000 pesos ang ila sini nga bill sa kuryente nga kung lantawon naton sa mga previous electric bill nila as provided sang nagpabombo nagadangat lamang 3 to 4,000 pesos. Hindi man ginamo sina kabugat ang ila sini nga mga appliances. Kay ginpanugutan man kita nila ang Bombo News team nga maka-chekyar sa sulod sa ila sini nga puluyan. But nadiskubrihan sini nila banwa nga may duha ka linya nga naga-jumper or illegal connection sa ila. So nagapasa tuya karon ang duha sini ka mga pamalay nga magsukbit, magsangat sa linya sang makaluluoy sining magutod. Ginpalabot ni karon sa Bombo News team sa igtulupangod sa punong barangay dira sa may Rizal Apos Norte. Kagang hamalikap imo balay, imo bantay. Ugaling sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung lang taon nato ng setup subong sa more electric and power company sa aton sini nga mga kabombo, may mga linya na silang mataas. No? Magluwas lang kung may pila-pila ka mga kabaranggayan naton nga ang linya sini nila, ang primary line sini nila sa aton sini mga kabombo medyo manubo-nubo pa pero I do believe nga ginligwat na ining mga pagplastar sang linya sang more power Iloilo
bangod nga ang una sininila nga gintutukan nga madula amo ang pilferage, pagpangawat sang kuryente sa aton sinimatag palamati. Pero kabalo ka naman sang Pinoy, napautukan gani kung magpaano maghimo buga, naglabot sa punto nga ang buga ginabalahan hulin, kag kadamo lang sang iban. Grabe ang ingenuity sang isa iya ka Pinoy, o galing ang ingenuity sang kalabanan or pipila, naigo iya sa pamintaha sa ilang sinisig kaparyo. Tinagalibog karon ng ulo sang mag-utod to kundi nila kwaon ang 15,300 plus. Kay may 48 hours sa notice na sila for disconnection. Napakigangutan taman na ang more power kagaina sa aton sinima kabombo kag ila siningagin pasalig nga magapatigayon sila sa pagpanghusisa kag magaimbestigar sa nasambit sini karon nga jumper or illegal connection. Dira iya sa sining mag-utod nga nagapanghakroy karon kag nagakudog ang bilog nga kalawasan, magluwas kag palibog kundi kwaon ang 15,000 masobra pesos. 15,000 pesos masobra, may 48-hour notice of disconnection pa sila. But initially, sa aton sining matag palamati, hindi kaya kay 4,000, kundi 400 lang idya mobile, pakita to bla. Previous nila nga balayran, nga naglabot ko sa 11,000 kay 480, 470 to 480 lang ang ginabalayran sa aton sining makabumbo, no? But as per information gani from the customer service, although nga ti magapagwa gid sang official statement ang more power, initially payag sa aton sini nga mga kabombo nga si More hindi man niya panugutan nga maamo sining sitwasyon sa isa ka konsumidor kay gintingwaan ganin nila mo, no? Nga mapahapos ang pagbutang sang kontador, may mga nagakaigo pa ni sila nga mga programa, may mga ginabalik pa tong may mga refund pa sila, no? Sa aton sinimatag palamati. But sa bahin naman karon niya sang barangay official, i-check naton ang follow-up report ni Bombo Gladwin Gusilo kung anong lihok sang barangay may kantanan sa sining issue nga may naga-jumper gali diraya, hindi lang kaisa kundi duha to kunong naga-connect, naga-illegal connection sa sining pobre kag makaluluoy, nga tag-iya sang kontador. Si Bombo Gladwin Gusilo may follow-up report. Glad sa report, please come in. Bombo Champ, nagpanugyan ang kapitan sang Barangay Rizal Apusor sa mga pumuluyo nga bantayan gid ang tagsa ka mga kontador agud bala Bombo Champ mamonitor kag miara man kung miara bala nga naga-jumper sa ila kuryente. Bombo Champ, ti nakalabot naman kay Kapitan Wilson Aliona ang kaso sa isa niya ka pumuluyo may kangtanan sa illegal nga connection sa kuryente. Tinaybaluan nga may isa nagapabombo kag nagreklamo ang may ginreklamo bala Bombo Champ nga may nag-jumper sa ila kuryente bangod golpyada lang nagatimbuok ang ila electric bill. Ti ang nagreklamo amo ni si Rose Dino upod man ang iya nga utod. Ti bali natabo diri umpisa sang bulan sang Oktubre bala Bombo Champ natingala na ang magutod matapos wala na nahatag sang more power ang bill sa ila. Tiging kakibot nila tungod ila bill duwa na kabulan kag nagtingob ini kag nagatimbuok ini masobra 11,000 pesos. Tiki ang ila nga regular nga bill nagalabot lang 300 pesos at ubtub 400 pesos plus. Ti kag ang ila man nga mga appliances bala Bombo Champ nga ginagamit sa sulod sang balay, duha lang ka ceiling fan, isa ka television, duha ka sulo, isa man ka cellphone or duha ka mga cellphone ang ila ginagamit nga gadget. Ti bisan si Kapitan Wilson nagapati bala Bombo Champ nga hindi kalabot 1,000 ang ila nga bill. Ti sa subong nga Disyembre nagdangat 3,640 pesos ang ila nga bill. Kung tingbon mo Bombo Champ nagalabot ini 15,557 pesos. Ti miara na sila sa duha man sa kaadlaw agud abaydan ini Bombo Champ sa more power. Ti ginreklamo man or nakalabot man sa talatapan sa more power, tinakadto man diri ang inspector sang electric company tinatukiban nga duha gid naga illegal tapping sa ila nga balay. Ti nagpanugyan gid si Kap Aliona
nga dapat likawan ang pagjumper sa mga street lights, overloading sa mga saksakan, ang octopus connection bala po champ kag paggamit man sa nga substandard nga electrical wiring. Tinagpayag man si kapitan nga naka-eksperyensya man siya kaangay sang insidente sa sini nga magutod. Kung sa diin bala po champ nagtimbuok man ang iya nga gibaydan nga bill from 3,000 pesos ang bilya at tagabulan tinaglabot ini 10,000 pesos. Tidugang pa ni kapitan dako nga problema ang naga-jumper suno kay tungod bala po champ may mga pumuluyo gihapon nga wala pa naka-apply sang ila kontador. Ti handa naman magpadala sang electrician ang barangay sa mga pamalay agon mag-check kung safe ang ila mga electrical connection. Tinatalana naman bala po champ nga mag-atubangay ang duwa ka pamilya may kang tanan sa sining reklamo sa barangay hall. Ti panawagan ni Kapitan Alyona nga sa mga naga-illegal connections nga untatan na ang illegal nga aktibidad bangod nang gin makalulukoy diri ang legitimate consumers nga apektado gid bala po champ. Hindi man rason sang sunog ti bangod sa low voltage kag power interruption. Tigi pa siguro ni Kapitan Alyona nga magapadayon ang monitoring man sa pag-check sa mga naga-illegal connection sa ilang barangay. Yari bala no nalabot man naton si Cap Wilson Alyona diri sa Barangay Rizal Lapus ti pamatian naton sa aton nga interview. Ina nga issue naka-monitor man ko ina regarding sa jumper sa Ilabalay. So far ang nga problema actually ang amo na lang kung may ga-jumper usually ikaw gid na iyang concern nga panimalay kay ti imo panimalay imo bantayan kay ti although nga kadamo sa aton di constituent so ti pag-inspection sang more power nakita nga may katakod nga jumper. So, hindi man siya ka-pinpoint. Kita ni sang first na-discover niya nga nagdako na, nagreklamo na siya sa more. At least na yun, mapatawag, nagreklamo ka kag pa-inspection mo ang imong kontador. Yes, kung may ginareklamo siya, ang procedure, kung may complaint ka sa barangay, you have to write complaint letter kung sinog natubod mo kay para mapadalan ta sang summon letter, invitation para magtubangay ang both parties. Sa stricto sa more kag ang ginabriefing kami pati sa jumper kag illegal anti-filterage law is daw ay naku kabalo nga may gatap sa ga-jumper. Kay tungod ang more very strictly gid parti sa jumper kay damo gid nakasuha na sang more kag nag-briefing kami sa December liwat parti sa mga jumper pinatawag kami sa more mga punong barangay. So, strictly gid-implement namon kay grabe ang penalty kay kasuhan kag isang more. Sir, so ina nga case bala Bombo Gladwin, ako isa man ko na biktima sang gulpi lang ang akon nga bill nga isa ko kabalay sa bata ko. Garate kami na kada bulan mga 2 to 3,000 per month. Nakibot ko nga nag-bill kami gulpi ng 10,000. So gin pa himo ko, gin kadtuan ko, nagreklamo ko sa more inspection. Inspection nila, wala gid makita kung may gatango nga jumper. So based sa ilang investigation, sila niya hindi kami nakahambala muna. So, tising ko ti ano na, kayari ang bill ko ay kuya palya kada bulan, gabayad ko kay may kundi ka kabayad, may certain penalties. So, pagreklamo ko, ang sabat sa akon sa ilang opisina, you have to pay that. Ginpa-inspection, nagduwa ka bulan, nagbalik.
Pero nagbayad gid ko yun sa 10,000. Wala gid ko nila tagaan aksyon o kung nakita nilang bill ko. Isiling niya kung ano na-consume mo, amo binabayaran mo. Samtang libot man kami, inspection, kag naway ko diya may nakita na nga jumper. Kaya mo na kasiling ko, grabe ang penalties. So, with regards sang balik ta Bombo Gladwin sa kay nabalaan kong nakagamay gilang na sang ila nga balay kag ang ila konsumo da way man na sila sa mga big appliances da. So muna nga ang hindi man ta ka-blame kung sino kay tani nga first nga nagtaas ang ila bill, ang ila ginhimo nagpa-inspection dayon. So ti subong ginulat pa sa isa duha ka bill nga nagtaas pagid with regards kina sang iya gina hambal nga may jumper sa ila. So may nag-text man di sa amon nga ang ginapabati-batian niya nag-text man regarding sa problema. So basi mapatawag ko sila sa siningay inadlaw parte sa ina nga problema. Ato na batian si Cap Wilson Alion sa Barangay Rizal Pusor bumudjati sandigman sa Republic Act number 7832 o kon anti-filterage of electricity and theft bumudjati ginadumilian gid ang illegal nga pagpanakod sa kuryente ilabi na pa ang pagpangawat sang kasilingan nga may legal nga connection. Ti ang illegal nga connection sini bumudjamp isa man sa mga mabudlay nga problema sang barangay. Tigintipon mambala sila bumudjamp suno man kay Cap Aliona sang more power ang tanan nga mga barangay kapital lakip na siya agud edukar kag ang kuano balang ila papel bilang amay kag iloy sang nga komunidad. Ti amo nang problema subong sang nasambit nga barangay nga kay damo man Japon ang naga-engage ni sa pag tap bala sa illegal connection bobocham sa ilang mga pumuluyo bobocham. Ti amo na nagpanugyan sila dapat i-report kag i-monitor kag imo konduktor ikaw gin mismo ang mag-check kung may ara bala sang naga-jumper sa imo nga linya bobocham. Ti i-report mo gilayon agud matagan sang solusyon sang barangay officials kag mismo ang electric company bobocham matagan man sa sining nga nagakaigo nga solusyon bobocham. All right. Ini si Bombo Glan Gustilo para sa number 1 yung most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sini iyang follow-up report. Bangod nga mayara sang na-recover nga mga wiring kag posible ginapatihan ginagamit adto sa illegal connection, no? So amo na sa nasiling naton initially hambal sang more through sa ila sa customer service mapatigayon sila sang nagakiigo sini iyang investigasyon kag pagkatapos ang investigasyon mapagwa sila sang ila sining official statement kag most probably nga i-reverse magambaka nga i-reverse kuno ang kun ano kunong usual nga ginabayaran sang mag-utod amo lang ng ila sini nga bayaran initially suno na iya sa minsay nga palabot sang more power. But as soon as possible nga matapos ang ila sining investigasyon, magapagwa sila gilayon sang official statement man may kantanan sa sining reklamo karon sa mag-uto dira sa may Rizal Pusor nga naglabot iya sa 15,000 ang ila sining electric bill. 26 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik naton na Banwa IPPO nagpanugyan nga mag-andam sa mga peke nga kwarta nga posible maglapta subong iya nga holiday season kag saho-saho gini nga nila during rush hour bala nga damo ang manugbakal nagapamakal o pasudlan sinadra nila sa nga peke nga kwarta kay bangod sa kasakoon tindi mo na matsekyar ang kwarta nga ginabayan si mo kadamo sang nagabakal ti posible makalusot ini gani dapat magandaman sa aton sa mga kabombo hilabi pa sa mga cashier nga dapat i-check-in ang kwarta nga ginadaho mo nagikan sa imo sa nga customer. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ng tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang... Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Basta gani madamo sang tawo, partikularmente sa mga balaligyaan, merkado, establishmento komersyal, masako ang tanan, masakong pagbinaklanay, pagkambyuhanay, amo ining mga masami gina-target sang mga modus. Hilabi pa kung ang pagpalapaw, palusot,
sang mga piki nga kwarta. Hilabi pa sa buong holiday season. Tagsa-tagsa sa atonti, may mga bonuses, nagapadulong iya sa mga establishmento komersyal, sa mga mall, sa mga merkado, agod magpamalaklon. Now, diri man ni karon kag sulod ining mga sindikato or mga manugtunto. Gamit ang piki sini nila nga kwarta, ginagrab nilang oportunidad nga masako kag ginagamit ining piki nga kwarta kag bangod sa kasakuon kung kaisa hindi na matsikyar maayo nga ang pera or ang kwarta galing nga ginbaton mo is piki na. So pagbaton mo sang bilog iya nga 1,000, ang binakalya mi is worth 100 pesos only. So kambyuhan mo siya sang 900 pesos. Kagang 900 pesos iya nga ina, ti siyempre genuine money ina. No? Authentic nga kwarta ina sa aton sini karon niya matag palamati. Ti kung mabiktima ang isa ka cashier baw dako gini nga palaligban kiti ibuhin man ni sa iya mo. Mabiktima mo dar karon ng isa ka negosyante dako man niya nga palaligban sa iya kag problema bangod mapektuhan man ang iya sini nga income. Gani nagapaandam diri ang Iloilo Police Provincial Office nga maghalong gid kag mangin sigurista. No? Sa pagbaton sang mga kwarta kag dapat sikyaron gid nga ining kwarta nga ginabaton nimo kun ina bilog maghambal ikaw nga bilog paper bill sang 500 pesos, 100 pesos, 1,000 pesos. Pasiguraduhon mo nga ina hindi piki. Si Bombo Ronel Brabanzo may follow-up report. Nel, sa report, please come in. Nagpanugyan ang Iloilo Police Provincial Office o IPPO sa mga pumuluyo nga magdoble andam sa mga nagapameke sa kwarta subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, iyagin payag nga mangin busisi o kon mabusisi bangod mas dako ang posibilidad nga maglapta ang peke nga kwarta subong nga damo nga nagagwa magpamakal. Suno kay Aranyo, may 3 ka paagi nga pwede nga mamanan kung peke ang isa ka kwarta. Una, pamaagi sang tudlo, hikapon o konbatsagon ang kwarta kung ini ang tamaan kakinis, ini ang peke. Ang original o kung genuine nga kwarta, ang rough kung ini ang hikapon. Pangalawa, i-review ang mga detalye sang kwarta pamaagi sa pagpasanag sang suga o kung sa adlaw. Ang tawon kaangay sang mga litrato sang baganihan sa kwarta kagti ang mga watermark kung ini klaro kaga visible o kung kitaon. Pangatlo, isekyar ang mga serial number kag security thread kung naka-vertical nga naka-arrange ang numero kag mga letra ini. Makitaan sa security thread ang inconsistent lines nga nagapakita sang orig nga kwarta. Sa dugang nga bala nga detalye kag impormasyon sa Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa nga ITPO ang aton pamatian. Aton ang aton sini nga mga muluyo, aton sini nga mga kasimagawa dari sa probinsya sa Iloilo nga mangin mabusisi no kay subong panahon sa Christmas amo man ini ang isaman ka mga panahon nga kung sa diin no may mga restaurant kita nag-take advantage pagi sinisang pag-circulate naman no sa mga fake money. So may ara kita nga 3 sini ka mga pamaagi paano naton sini maibaluan ang kunang isa bala ka kwarta is piki bala o kung genuine no. So number 1, so aton ining anong gid no nga hikapon or pagkagon naton no kung ang isa bala ka banknote nga ginakapta naton is genuine o kung hindi. Kay di ang ano naton ini ma-distinguish naton ini kaya nga aton sining nga original ya or genuine aton sining nga kwarta na ginagamit no, especially ang mga paper bills naton medyo mano ini no medyo rough ini kung tandugo naton no kapin pa kung gamitan naton sa aton sining tudlo no himaso naton medyo rough ini siya no kag ang aton ini nga papel nga ginagamit is emboss inyo no nga naka-print ini tapos dapat no
ato man taon kung ang atos ni nga mga ginwa niya especially suba or sa sa paligid naton ini kumbaga liyo naton pagi sa suga o kung adlaw makita naton dira ang watermark sang mga ginwa niya kwarta kay diri visible naman nila so especially sa mga dalagko sini nga mga bills naton. So ang isa man ka ng taon pag naton diri ang mga serial number sang aton sining sang duha sang mga mga alphabetical diagrams naman. So another is ang test amo naman ining aton man nga i-check so dapat ang diri ang vertical nga arrange ang nga security threat kung lang taon ba na nato Bomboronel do sako kita man na makita naton. So ako isa sa mga security nga dapat nato para nga sa ginayon manakpan ini sila kag hindi na magpanakta sa mga piki sini nga kwanta ka biktima aton sini nga mga kasimanwa. Sir, dini sila pwede sir kagilayon kadto sir if ever may mga instances silang ma-encounter nga mo sini sir. Yan sa magpanakot gidayon sa aton sini nga sa aton sini nga mga kapulisan para nga ma-actionan nini dayon pag mapanakot man aton nini sa aton sini nga Bangko Sentral ng Pilipinas. Nabatian si Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang IPP o kung Iloilo Police Provincial Office Bongo Champ gani sila ang nagapanugyan nga mangin mabusisi kapin pa ang mga nagapadulong bala sa syudad kiti magpamakal sa buong tigay lapit na nga bagong tuig pila na lang kadlaw inapanugyan gid nila nga isekyar kag ibusision ang kwarta nga nagasulod kag nila nga ginapamakal Bumbotsap kag para man nga malikawan nga makabaton sang peke nga kwarta binagit subong holiday season kati nagalap ang pilaman ka mga take advantage sa aton man nga mga pumuluyo. Alright, so ano ganito liwat Bomboronel ang tatlo ka steps agod nga ma-identify ta? Ang una Bumbotsap pamaagi balasang aton nga tudlo ikapon o ko nabatsagon ang parta kung ini ang tamaan kakinis ini ang peke kay Bumbotsap ang original nga banknote o ko na bill nga isa ka kwarta ini kung ihapluson mo Bumbotsap medyo rough ini kay ang texture na bala medyo rough kay ang original kung ikapon mo ang hindi niya makinis sa Bumbotsap kay ang pangalawa i-review bala ang detalye sang kwarta pamaagi bala sa pagpasanag sa suga o kung sang adlaw la kung di ba kung ibayaw mo ang banknote o kung kwarta nga bill nga ini makitaan mo ang shadowing kang baganihan kung kang nagalarawan sa isa ka banknote Bumbotsap kasi ang watermark sini makita mo man kung paagi pala sa suga upon sa adlaw klaro kung visible kung kita kung blurred Bumbotsap ini ang peke kasi ang pangatlo sikyar ang serial number kasi ang security thread kung ini ang naka-vertical nga naka-arrange bala kasi ang numero kag letra way gasang pawanay kasi way nagadukta na gila kay may spaces in between kasi vertical ang iyang arrangement kasi makitaan nga ang security thread kag ang inconsistent bala nga linya kung mga lines amo ini ang nagapakita nga matuod ang isang kwarta Bumbotsap kay kung wala ang mga inconsistent lines nga nagiingat bala sa serial number ini ang peke Bumbotsap. All right. Si Bomboronel Palemi sa Brabanzo para sa the number one in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, tumbo! Salamat kid Bomboronel Brabanzo sa imo siningang follow-up report. Now, may duha ko diri ka 1,000 peso bill. Ang isa akon, ang daan, ang bago kay Bumbo Chris pero naghambal siya kag ginasakon niya sige Bumbotsap dira na lang na sa imo. Thank you again. Pati ka na. Now, diri kita makadto sa una sa medyo daan bala nga paper bill sang 1,000, ti ara dira ang
tatlo ka ulo mo ning masamig na tawag nila bla. Tatlo ka ulo, no? Jose Abad Santos, Jose Falianis Escoda, Vicente Lim, no? Kag ang hambal ni Major Aranyo, sinya kung pasugaan mo ni, makita mo na dira ang watermark, may suga dis babaw ko. Na, kay kung peke ini siya, sa aton sini nga mga kabombo, ang watermark sa, kung nagatubang ka sa kwarta, sa right side mo na siya makita, ang Jose Abad Santos, Jose Falianis Escoda, kag Vicente Lim, no? Kinarton sa dra magwa, pero iniya daw exact copy sa kung ano ang ara sa tubang sang kwarta. And of course, kung ikapon mo, isa sa mga features ini is medyo magaras, no? Sa aton sini nga mga kabombo, may mga security features, tapos atong iya sini nga daw strip na drio sa tunga, sa aton sini nga mga kabombo, no? Nagaingat. Ang sa likod sining daan nga 1,000 paper bill, amo ang South Sea Pearl, no? Sa aton sini nga mga kabombo, makita mo dira ang Tubataha Reefs Natural Park, UNESCO World Heritage, no? Sa likod sa aton sini mga kabombo. Inaiya sa daan, no? Lain naman ang feature sang bag-o sa aton sini nga mga kabombo, no? Ining bag-o nga 1,000 peso bill sa aton sini matag Palamati, bawa ara na si Haring Aguilao, amo ning ginakakulbaan sang tanan. Kay kung makita ko nilang Agilado, kadasig lang maglupad mo, to mo man ang ila sini nga kwarta. But damo man sa nagagwa sini nga peke, nga kasubong sini nga kwarta, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Kung manotisya ra ninyo banwa, kung ikapon mo ni siya, medyo smooth na ni siya, no? Kag sa right side sinadiri niya, ara dira ang seal sa nga Bangko Sentral ng Pilipinas, no? Kag do may transparent area na di siya, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, makita ninyo man dira kung nagauyat ka mo sang bag-o nga 1,000 peso bill, no? Sa left side niya may ara sang ano man ini siya, isa man ka indicator nga mabudlay sundon kung counterfeit or peke nga kwarta, no? Sa aton sini nga mga kabombo, same as with sa aton sini matag palamati, ining bag-o nga 1,000 peso bill bala, na amo ning ginakakulbaan sadto sang una ni nga nagwa nga kun mayukot kuno hindi na mabaton, no? Well, nag-explain naman diri ang Bangko Sentral ng Pilipinas, as long as kun mapilo siya bing amo ni okay lang, no? Pero hindi lang siya siling nga dugin krampol or gin kumos kid bala. Sa aton sinimatag palamati kag ang 1,000 sa front side, ang diri balaw, ang 1,000 niya na, kita nyo dira sa aton sinima kabombo. Nag-ano na siya? Nag-change ang color kung inyo sini nga pasugan. Nagalain-lain na siya color. No? Ato bumuklis ang may 1,000 bala nga sa kilid, nag-greenan. Amo to siya kagina, ang bago lang. Ang isa na, ararara. No? Kung ihulag-hulagon nyo na, nagahulag man inang color sina, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo nang mga palatandaan sang bag-o sini nga 1,000 peso bill, kag isa lang yung mambal ko, kalain sang tulok sang agila. Do malupad gid siya kuno sa aton sinimatag palamati. Be careful gid, dapat husisaon ginaton ang mga kwarta nga ginabato naton, hilabi pa sa karon nga may mga bintahuso, oportunista nga tuyo sini magpanghalit sa ila sinisig kaparyo. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Ang buga amo ning nagapanguna kuno nga rason sa mga nalukpan diri sa Western Visayas. Ang DOH nagpanumdom sa pila ka mga tips sa pagsaulog sa New Year nga wala nagagamit sang palupok o pyrotechnics dira, firecrackers, fireworks, so on and so forth, para nga di ma-minimize naton ang injuries kag labi kag labaw sa tanan ba, hindi gid magpalupok sa inyo siniya nga mga pusil sa aton sini nga mga kabumbo, ti mga hambal kabumbo ti ang naga-stray bullet ba lang ya ang iya sini nga tip bronze ti reload guro pwede bisan reload pa. Hambal sang kilala ko, mahal ko no subong ang
no ganing term nito nga namahalan siya sa aton sini nga mga kabumbo. Mahal ko no ang di na to de lang kay pangitaon ta dibla. Mahal ang primer, no? Mahal ko nung primer subong. Muna ka bisan reload, hindi ka magpalupok. Check ta si Bombohana Andasa. Bombohana sa report na please come in. Kataas nga na-record sang Department of Health Western Visayas bilang rason sa mga nalukpan sang palupok kadungan man sa nagahilapit nga pagsaulog sang bag-ong tuig. Sa virtual press conference ginpatigayon sang Department of Health Western Visayas, may ara na sang 17 ka na-record nga mga fireworks-related injuries. 15 diri ang gindala sa mga non-Sentinel hospitals kag duwa naman sa Sentinel hospitals. Ang ginakabig ng mga Sentinel hospitals diri sa Region 6 amo ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Western Visayas Medical Center, Western Visayas Sanitarium, kag Iloilo Mission Hospital. Kag ang isa diri humalin sa Bacolod, kag ang isa naman sa Haniway. Nagaedad isa tubtob pulo ka tuig, kag ang isa naman iya 11 tubtob 20 anyos. Nakaagom ang isa sa ila sang blast o kan pagtunog, kag isa naman ay injury. Sa pahayag ni Dr. Fritzy Ann Tuzet de Rosso Hikito, ang Health Promotion Unit Head sa Department of Health Region 6, nasambit niya diri nga boga gid ang nagapanguna nga rason sa mga nalukpan sang palupok kung sa diin sa 15 kagindala sa non-Sentinel hospitals, 7 diri ang na-record bangod sa boga. Isa-isa naman sa 5-star, Triangulo, Camara, Watusi, Baby Rocket, Bamboo Cannon, kag Flying Tiger. Kag kalabanan man diri Bombo-Champ ang mga kabataan bala kung sa diin 53% ang nagaedad isa tubtob pulo ka tuig kag 27% naman sa nagaedad 11 tubtob 20 anyos. Suno kay Hikito, 8 diri ang nakaagom sang blast burn with no amputation kag 7 naman ang nakaagom sang eye injury. Apang ini sila tanan, nadapatan naman sang pagbulong kag ginpapauli na sa ilang panimalaya. Nagapahanumdum man ang Department of Health Western Visayas para sa safe kag healthy nga pagselebrar sang bag-ong tuig. Kag amo ini ang iwas paputok, healthy handaan kag healthy celebration. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Dr. Fritzy Antuzet de Rosso Hikito, ang Health Promotion Unit Head sa Department of Health Region 6 para sa dugang ka impormasyon. Us on our virtual presser on fireworks-related injury campaign or the Iwas Paputok campaign. As we approach the new year and continue with the festivities, it is important to note any lingering danger that may be caused by fireworks. For this year's breakdown of fireworks-related injury, based on the Regional Epidemiology and Surveillance Unit of the Department of Health, Western Visayas Center for Health and Development, as of November 26, 2023, we have recorded 17 cases of fireworks-related injury, and 15 of these cases are from our non-Sentinel hospitals, and 2 cases coming from our Sentinel hospital. This is approximately 29% lower than the 24 cases from the same time period last year. These case reports are from the 4 Sentinel hospitals and all health facilities under the 8 provinces HUCs in Western Visayas. For the breakdown, from our Sentinel hospitals, we have 2 cases, one from Bacolod City and one from Iloilo Province. Both cases are male, aging from 1 to 20 years of age. One case had an eye injury and the other with blast burn. The type of firecracker involved in the case are Boga and 5-star. All hospital sentinels FWRI cases were treated and sent home, and there were no reports of amputation. From our non-sentinel hospitals, we have the province of Capiz with 3 cases, Iloilo Province with 4 cases, province of Negros Occidental with 7 cases, and from the province of Antique with 1 case. A total of 8 cases were reported with blast or burn injury and 7 cases with eye injury. The firecracker with the most number involvement is Boga with 7 cases, equivalent to 47% of all our cases in non-sentinel hospitals, followed by Triangulo, Camara, Watusi, others such as Baby Rocket, Bamboo Cannon, Flying Tiger, and others. Most cases of involvement are male with 12 cases, aging from 1 to 10 years old.
That's 8 cases, and all of these 15 cases were treated and sent home, and there were also no reports of amputation. So the Department of Health advocates for a healthy Christmas sa Healthy Pilipinas campaign, and under this umbrella campaign is our Iwas Paputok. As the lead implementing agency for health, we continue to encourage the public to advocate and observe a healthy and safe celebration. Your cooperation and support in disseminating this information is essential para sa isang ligtas at healthy na Pilipinas. Thank you very much. Nabatian ang pahayag ni Dr. Fretzy Anzazet de Rosso Hikito, ang Health Promotion Unit Head sa Department of Health or Region 6 sa Bombo Chomp. All right. Now, ginakabig ni nga illegal ang buga kag as per madumduman naton ginapang confiscate kani o kung may mga nagkalapriso sini may ara na balas ang numero ang DOH kung pila as of now, as of press time ang nakumpiskar sini nga buga Bombo Hana. Sa dira Bombo Chom, ginahibalo pa nato no kung pilagin ang data sang nakumpiska na kay ang diriya mga fireworks related injuries pa lang ang ilagin presentar diri Bombo Chom. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Now, sa aton siniya nga mga kabombo, no? Kadamo sa mga pamagi agud nga sugalawon ang bagong tuig. Oh? Hindi lamang kay makumpleto ang bagong tuig or sa pagsaulog sang bagong tuig mabatsagan tagid nga tuig 2024 na kung hindi kita magpalupok, no? Sa kinaandan or impluwensya nato nagikan abiya sa mga Chinese sa mga pagpati nga may mga fireworks, firecrackers sa tagsa ka magsugalaw sa bagong tuig para kuno nga tabugon ang evil spirits, tabugon ang malas. Isugata mo man yang mga Pinoy nga sinyati tagsa ka tuig nagapinalupok kita sa gwa. Tibasi kung naggrabe bilang nagrenewal ang mga bad spirits, ang mga malas pagkabati nila sang lupok kaya ra sila sa gwa, nagsululod sila sa balay. Oh. Pero sa sulod balay kita mapinalupok, no? Pero mga langas-langas lamang, no? Mas mayo nga hindi lamang kay sa palupok kita makahimo sang sound. Pwede man tadra patik-patik sang mga labador or taklob sang kaldero, no? Pero mas nami pagid kung may mga recorded audio kamubla or audio video sa inyo sini nga puluyan sang linok panay, firecrackers or fireworks. Pwede nyo man na mahimo pandaro ninyo sa sugalaw sang bagong tuig. Sina nga pamagi hindi malikawan mong risgo nga malukpan. Ang iba naman yan nagaklinabo ang pagkadason nga adlaw. Nagapinamulot ka mga wala naglupok sini iyang mga firecrackers. Isa man sa punto gani nga ginraise ang kilala ko Santo Bombo Chris, sining niya way man sang puluton nga firecrackers kung wala sa may nagpalupok kagabi. Oo. No? Sa aton sini matagpalamati. Pero kung hindi gid malikawan nga magpalupok, i-make sure lang nga himuon nyo ini sa wayang nga lugar nga way sang may mapiskan, no? Way sang may maagsikan dira sa pulbura. Kag pagkatapos kung naglupok man na kung way ang imusin nga firecrackers, basyahin na lang dayon katubig para panigurado nga hindi na siya maglupok liwat. Sa aton sini makabumbo.
Pero sa gyapon tingin na encourage naton ang paglikaw sa paggamit sang mga firecrackers, hilabi na ining mga illegal, mga pikulo, mga watusi, mga buga, kay wala niya nagatabog sang malas. Nagapaypay ini sang malas. Di nga nagapaypay malas karong magribinta ng buga mo kung ikaw malukpan. Karon ko magpisik tirang watusis matamo kung bulag ka. Karon ko nalumubok gulpi ang pikulo. Kunti lukpan kamot mo, amo na yang nagapaypay sang malas. Oras, 2 minutos sa kaligad sa takdang alas 2. Standby na sa kapon namang program ko upod sa kay Tita Regine. Ismomot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ng tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and of course, ari na ang kahapon lamang program dari sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Kumusta? Kumusta ang mga kasaysayan natin dira? Kumusta na kamo sa inyong pagpanghanda para sa New Year? And speaking of New Year, lantaw naton, pilan na gidman lang bala ka adlaw kag magatakop na ang tuig 2023. Check naton sa aton nga New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Exactly 5 days to go before New Year's Day. Mga kabombo, kamusta ng inyo dira nga mga pagpanghanda? Ang iban ay ma-order na lang yakuno kay wala na oras para nga magluto. But though sure gid ako, no, hindi madula ang prutas sa lamesa. And sa bilog nga syudad, prutas everywhere. So hindi ka mabudlayan. Because bisan diin lang ang hilit-hilit, hindi ka mabudlayan. Mangita kag magbakal sa mga prutas. They're everywhere. Again, welcome mga kabombo diri sa kahapon lamang program. Magkapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa aton nga mga ginakalingawan every afternoon. Kag salamat gid, ara ka naman dira. Nga nag-join sa aton, sharing your time with us and sharing also your beautiful story. Na-email mo na. Kung wala pa, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, 5 days before 2024. I hope makahingagaw gid ang inyong mga liyog nga i-share diri sa tuig 23. Kung hindi, 2024 gid no? Well, anyway, ari na ato nga bahanon as I welcome you all today diri sa KLP from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao. Someday when I am king. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when
We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Someday when I am king. Sige, hulato nato ni na. What will happen? Good afternoon. It's 18 minutes after 2 o'clock. Mag-uumpisa na kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga very exciting stories for today, December 27, 2023. Mag-uumpisa kita with a story coming from Sad Girl sang Pasig. Ngayon nga sad siya. Let's find out. Dear Tita Regine. Mayong adlaw sa imo, Tita Regine, sa staff sa Bombo Radio, kagamuman sa nagapamati sang KLP. Hinago lang ako sa ngalan nga Sad Girl sang Pasig. Kay hindi lang ko gusto nga makilala ako sa mga marites. Katulad sang ibang tita, may ara man ako sang istorya sang akong kabuhi nga hindi ko gid malipatan. Sugudan ko sa ako may buot na tita, kagaamo gid ini ang una nga trahedya sa amon kabuhi. Magagmay pa lang kami sadto sa madisgrasya sa motor ang akon mama. May gamay pa ko sadto nga manghod, nagadedi pa bala tita. Pero sang time nga to nga na hospital ang mama namon, ang ginpadedi lang namon sa manghod kong babayi, kalamay kag tubig. Kay ti wala mo kami kuwaan sang lola ko, kay ti pigado lang man kami tita. Tapos na hospital pa mama namon. Kaya nagabantay lang tita sa amon nga mama sa hospital, amo si Papa. Lubog na sadto sa utang si Papa, kag bisan government employee siya tita, hindi ka trespasser ang nga sweldo sa kinanglanon kag lastuhon sa hospital ni mama. Grabe gid abi si mama sadto tita. 3 months kidya siya sa hospital, kay ginoperahan pa ulo niya, kay grabe impact sini sa semento. Ano pa, kinahanglang gid na operahan. Sa nga mo nga time, nga nadisgrasya ang mama ko tita, birthday ko gid,
Kag mabakal to siya tani isang ihanda sa birthday ko. Galing, amo na to natabo. Puwerte hilibion ko sang tiyempo nga ato. Kaya daw ano bala tita? Nga nakulbaan ako? Nga kung anong matabo sa mama ko. Kag maano na lang kami sa mga utod ko kung kuhao na gidman siya ni Lord. Pero thankful gid ko tita, kay ginpamatian gid ni Papa Jesus ang pangamuyo ko, nga hindi lang pagkwaon sang amo kadto katemprano ang mama namon. Kay bata pa kami tita. Makaligad ang 3 ka bulan, nakagwa na gid si mama sa hospital. Kag natingala gid bala kami tita sa magulang ko, nga nagakiwi ang baba ni mama, kag hindi niya kami madumduman. Ipamangkot niya pa kami, kay sino ka mo bata? Baw tita, naghibi kami nga duha sa magulang ko, kag naghakos kay mama, kag ginambala namon siya. Bata mo bala kami ma, nalipat ka na sa amon ma. Grabe gidhibi namon sadto tita. Kay syempre, hindi kami madumduman sang iloy namon, nga bata ya kami. Pero sa amat-amat man, Tita Regine, naka-recover si mama. Galing, hindi na siya pareho sang una, nga mainatipan nun sa amon. Tapos daw lain na siya kaysa sang una. Si Mama Abi, sang una tita, hindi na siya mahilig magsuksok sa mga sexy nga mga bayo. Puro lang na iya duster na suksok niya. Pero sa naumpuhan siya, ay, doon nagdinalaga siya ya tita. Kada wala siya pakialam sa amon. Pero baton man namon, biskan amo na ang batasan ni mama. Kaya importante man lang tita, ginbalik siya sa amon ni Papa Jesus. Ang ikaduha naman yung trahedya, tita. Amo nga na tetanus ako. Tiyutayan na lang ako, tita, mapatay. Kay naghabok ng tiil ko, kag nagapalang gitom na ako. Amo to, kag ginhingagaw ako sang mama ko kag magulang, dala sa hospital para ma-injikan dayon ako sang anti-tetanus. Ba grabe, nakaluya matsyag ko, tita. Agadaan ako natunok sa salon, pero igo ako dalun niya sa hospital hapon na. Kay ginhulat pa yan ni mama si papa, nga halin pasad to si papa sa obraya. Mayo lang gani tita, nahingagaw pa ko. Kay kung wala, hambal sa doktor, napatay na ko tani mo. Bapuerte man kulba ni mama kag papa. Sa tapos inject sa akong tita, ginpapuli man kami dayon sa doktor ko. Kag ginbilinan niya lang ako, nga magpahuway gid ako. Ginsunod ko man tita, mga 2 weeks man, nga hindi ko kalakat, pero naumpawan man ko. Sa naumpawan ako, tita, mga pila naman kabulan, gin-transfer na ko nila mama sa syudad para dira mag-grade 2. Kagsang nag-eskwela na ako, tita, natabo naman ang trahedya sa akon. Natuslok na naman sang barbecue stick ang tiil ko. Kag nagasumpit lang ang dugo, tita, mo ba, puwertikol ba ko? Kag amo man kulba sang tita ko. Ang dala namon nga ilislan, kuntani, ginubos tabon sa pilas ko. Kay para lang magtugon ang dugo. Anon mo ya tita, kay wala gidyaon tatang dugo. Mayo lang kay lapit man hospital sa lugar nga to tita. So nagdiretso na lang kami sa tiya ko sa hospital. Kagin pabulong sa doktor ang pilas ko tita. Baw sa kadalom gali. Ano pa hindi magtugon ang dugo nga nagagwa. Pero sa nadapatan na sang bulong, naghagan-hagan naman ang nagagwa nga dugo. Mapartikul ba sang tiya ako, tita? Mayo lang gani, kalapit kami sa hospital sang time na ato, tita. Sa naguntat na gidman gwa sang dugo, tita, ginsugta na kami sang doktor nga makapuli. Baw, pag abot namon, tita, sa balay sang lola ko, ato dito si mama. Ginsugitan siya sa tiya ko sa natabo. Ay, daw wala lang yun sa iya, tita. Tapos nag-entertain pa siya sa textmate niya. Ba, wala ya pa ko ginako nga bata ya ko. Tiyambal ko sa iya, ma. Natuslok tiil ko gina. Sinabat siya ko, tita Regina. Ha? Hindi mo kuya mama, bala. Ato si mama mo ho. Gintudlo niya ang tiya ko. Kaginabala niya dayon ng textmate niya nga. Ara man sa balay sang lola ko. Hindi ko na iya bata, mama lang gid man ang tawag sa akon, kay ti nasanay na. Baw, nagsulod ako sa CR, tita, kag maghibi sa pencil ko. Agad si mama, nagakabalaka sa akon.
Nagpuli man ang textmate niya tita. Pag wala lang siya ya, sa wala lang sa iya nga may natabo sa akon. Sanay naman ko tita, sang amo na nga reaksyon permi sang mama ko. Sa nag-grade 3 na ako tita, la ko na nakita si mama. Naglayas, bala siya tita mo? Fast forward, nagbalik siya, grade 6 na ko tita. Pero, balik kita tita, sa grade 4 ako. Nagtabok ako sa karasada, pakadutani sa eskwelahan ko. Sang ginbungguan ako sang isa ka motor. Ay aba, mayo lang tita, wala gid ko maano. Damo lang galing gas-gas ko tita. Pagkabunggo sa akon sa motor, nagpalagyo dayon ini. Mayo lang, damo nakakita. Kaginbuligan nila ako sa tunga sang karasada. Minabalan pa nila ako, gusto mo, dalon ka namon sa hospital? Basi na ano ng ulo mo. Ginsabat ko na lang tita nga hindi na lang nung kay gas-gas man lang ni. Pero galaing matsyag ko sa tita. Pero nagsulod pa ko sa klase ko. Kag pagpuli sa balay, wala gid ko nanugid. Na may natabo sa akon. Stricto daan lolo ko. Basi bala sakiton lang niya ako. Nahadlok abi ko tita. So amo to, hasa subong, tita, wala gid na sila kabalo. Kung pamati sila balaan na nila no. Sa grade 5 ako tita, may natabo na naman sa akon. Ginsugo ako sang advisor ko nga makadto sa principal. Sang nakadanlog ako tita, kay nakalampos gid ang ulo ko sa semento. Tita, nadulaan gid ako sang anim mo. Pagbugtaw ko, ara man ko Japon sa gintumbahan ko tita. Aga pa bisad to, daw wala pagawa estudyante. Wala ko lang ginsugid sa maestra ko. Kay basi akigan lang ko bala, tita. Stricto daan ang advisor ko. Diri ko tita tapuson, ang naagyan ko nga mga trahedya sa nag-eskwela ko. Pero wala pa matapos ang mga naagyan ko, tita Regine. Nakaagi man ko depressed, tita. Pagsang time na to, nga pamatsyag ko, nag-isahanon ako, tita. Nag-inom ko hilo, tita Regine. Kag maayo lang man, kay nasapuan dayon ako sang nanay sang migo ko sadto. Kag tiyo iya. Dayon nila ko pinakaon kalamay. Pero gusto ko na lang sa time nga ato, nga madula na lang ko tita. Hindi ko nabikaya, dala-dalahon ang family problem sa mga ginikanan ko tita. Ano pa? Depressed na gid ko. Amo na nga abi ko, amo na lang gid to ang solusyon. Ang katapusan ko na lang kabuhi. Ang tapuson ko na lang ang kabuhi ko, tita. Pero tita, kay nakita ako sang nanay, sang migo ko. Pasang tiyempo nga to, tita, nag-live-in na kami sang migo ko. So, sa nakita ako sang nanay, sang migo ko, kag tiyo ya, ginsinggitan nila dayon migo ko. Kay tulog na sa gabi-abi, tita, natabo to. Sang makabugtaw migo ko, ay nagahibi, nagsilinggid siya nga. Way patagani bata, bayaan mo na ko. Nagasugod pa lang tagani. Pero hindi, nakuya kahambal tita. Kay malamala nagid po ako. Kay ano siguro sang hilo naging inom ko. So gindala nila ko dayon sa hospital tita. Pagdala sa akon sa hospital, hindi kasarang ang sa province. Naging request nila nga dalon gid ako sa syudad para mabuhi pa ako tita. Tamo tong ginpasakay nila ako dayon sa ambulansya. Kagindala sa isa ka hospital dira sa syudad sang Iloilo. Kaginsulod ko tita sa ICU. Dito tita, kagintagaan pa ako ni Lord sang another life. Pero sa ulihi tita, naghinulsol gid ko. Kaya syempre, damo gid nga family ko, ano kasubo? Abi nila, madula na ko. Very thankful man ko tita, kay wala man ko ginbayaan sang boyfriend ko, kag nanay ni tita. Ginatipan gid nila ako. Subong tita Regine, mahambal ko lang, ang tanan man nga problema nga nagaabot sa aton kabuhi, may solusyon. Hindi naton pagtapuson kabuhi ta. Hay sa ulihi, mahinulsol gid kita. Kag nagapasalamat gid ako subong tita, nga buhi ako. Kag thankful man ko. Kay subong tita, may baby na kami sang migo ko. Nga makabig ko subong nga bana ko, kag happy na ko, kung ano na kabuhi ko subong tita, kay may ginakwaan ako energy sa adlaw-adlaw nga tanan. Diri ko na lang tapuson anay tita, damo patani nga trahedya nga natabo sa kabuhi ko, pero inilang anay sa sunod naman. So madamo gid nga salamat sa pagbasa sa istorya ko nga malawig.
Thank you, tita, and God bless your program. Arigali ang true name ko, hindi lang pagbasaha sa kahanginan, i-hide lang akong picture kag identity. Hindi lang ko gusto makilala, tita. So, thank you, Tita Regine. Yours truly, Sad Girl, ang Pasig. Gamay kapag sad girl, do ka accident prone ikaw, no? Daw, nabalang basang iban nga, may mga ara gidya mga tao nga amo sina. Hindi man hungod, but no matter, ano ka, kapag halong, no? Daw, sila ginaiya nga, kung hindi madanlog, matipalo, mabulasot. So, may mga amo sina iya, no? Nga, mga tao, nga ti, kinahanglan super and extra careful gid, but ato tanan ginakabig mo nga mga trahedya sa imo nga kabuhi, but you have so many times in your life nga ginpabatya gid sang Ginoo sa imo how He loves you and how He protected you, and for that alone madamo ikaw sang dapat nga pasalamatan sa iya. And sa ginhimo mo sa tung time nga siling mo na depress ikaw, nag-inom ikaw sang hilo, kadamo sang imo nga nangin realization. And I'm sure na huya ikaw sa imo nga kaugalingon much more sa ato nga Ginoo, ginhimo mo ato. But on the other hand, it taught you a lot of things. Like nga ano man ka damo, ano man kadalom sa mga problema nga nagaabot sa aton, nga may solusyon gid ina. You just have to be patient. Kumbaga, hindi mo lang bala pagtiniran, labayan mo lang. Di ba? Daanan mo lang. Hindi ka magstay. Because tanan-tanan man, no? Nga mga nagkakalatabo sa aton nga kabuhi, all these things shall just come to pass. Malipas lang gid ini. So sa ina nga time, sa ina nga moment, kada feeling mo hindi mo na kaya, that is the best time para to tell yourself, kaya ko ni, kakayanin. Diba? But anyway, with all those things nga imo nga naagyan, and with all those realizations, I know nga you are now a better version of yourself. And it's true gid man, no? Nga ti energized ka na because every day of your life may ginakuhaan ikaw energy, and hindi lang energy but also inspiration. And that is your child. And of course, your husband, because you now have your own family. So, hindi na paghimuon tuliwat ang mga ginpanghimo mo to, nga na-depress ikaw. Pasalamatan mo gid that in so many times nga na disgrasya ikaw, asin, ginayo gid ikaw sa ato nga Ginoo. So, pasalamat lang every day that you wake up. Thank you so much sa imo. And do not be sad anymore. Dapat happy girl ka na. Sang Pasi. Salamat, Gid, for sharing with us your story. Magapanubali kita mga kabombo sa gihapon diri sa kahapon lamang program with Tita Regine. It is now 2:34 in the afternoon. Magabalik kita pagkatapos lang, Gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibulok. 1, 2, panalo! Grand Draw Winner! Ako si Carl Oliver Solas, ang Santo Niño Sir Arbalo. 5,000 winner. Sang Grand Draw, sang 1 to panalo. La Part 22. Promo sang Bombo Radio, kag Star FM. Dugang ko ba ito sa eskwelahan kag atay man sa akong pamilya. Nagamit ako sang Orokan. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa product sponsors. Sa mga taga Santo Niño Sorda, intra na mo sa promo sang Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, Star FM. It's all for you. Madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sasamiyo kono nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhan. Story. Ang cabbage o kung
polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage. Nakita, next story nakita mga kabombo from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, mga maukod ng mga listeners, sa mga letter senders, kag sa imo mahal na Tita Regine and family. My dearest Tita Regine, ang akong i-request sa imo karon kung pwede mo mabasa sa imo programa, ang akong ipaalinton sa family sa akong inablos sa pakaisa nga nagtaliwan nga ginlubong sa November 4, 2023. Well, supposedly November 5 ni iyang request. Sorry, Lola. Anyway, taos puso naghahatag ako sa deepest sympathy and condolences sa familia ilabinigid kay Inday Mary D. Defensor Perez nga asawa sa nagtaliwan nga hinablos ko. I'm very sorry nga hindi ako nakapunta sa Mina kay dito ginhaya. Gusto ko gid nga magkadto pero my health will not allow me to travel without any companion or sasakyan. Inday Maridi, prayers lang ang akong ginadulot kay Neni sa kapahoyan sang iya kalag. Palangga ko siya, mabuot, maalam, kag very thoughtful and generous. Tita sang may balay pa ako sa do pero may siya nagapamasyar sa akon. Ginahatagan ako 500 or 200 kada visit niya. Kay kun kaisa, may mga luto nga mga paho kung mag-harvest sila sa Mina. May dala siya. Sang buhi pa ang parents niya. Permi kami nagakadto sa ila kay malapad ang kamaisan, talong, kamatis, alubate, kag madamo lang. Tita Regine, hindi ko pagid malipatan nga sang 1 or 1.5 years pa lang matambok kag perminamon ginalampos-lampos kay tama kabugat tidayon lang niya hibi. Ang ako nga nagdumduman sa nagpalauli na ang mga Hapon sadto kay tapos na ang gera dito kami sa Ilabalay sa Mina. Nagahinampang kami panaguay or taguay sang iya mga magulang. Wala mo na hibaluan nga nagapanago kami sa pihak sang dalan nga puno sang paho nga may truck sang Hapon halin sa Putuatan. Kita nagsaylo naman kami sa pihak sang puno sang mangga nga ara may truck man sa mga Hapon halin sa Kabatuan. Kinulbaan kami pero ang mga Hapon nagkinadlaw man lang sa amon. Abi mo tita, close na close kami sang ila parents sang buhi pa sila kay mga loving, generous, kag caring sa amon nga family. Tita siling sa akon hinablos kay ina lang nagsiling ang isa ka hinablos ko nga wala gid kuno sa nagkadto nagtambong sang lubong. Tita ang mahal na Diyos nakahibalugid nga gusto ko o very willing ako magkadto pero wala ako upod. So prayers lang ang akon ihatag sa kaluluwa ng yumaong hinablos ko. Gapangayo ako sa kapatawaran sa bilog family with my deepest sympathy and condolences. Halin sa kay iyay or Auntie Amparing. Palangga ka namon, kag ilabinigid nga palangga kakatama ni Lord Jesus, nga kaupod mo na sa heaven. Tita Regine, basta na-express or nahambal ko ang akon nga balatyagon. Before I forget, amula na no, ang importante. Before I forget, ang nagtaliwan ko gali nga hinablos, nag-retire bilang isa ka supervisor sang niya sadto. Kagang iya asawa nag-retire as home economics teacher. Lastly, ari ako nga sincere love, regards, kisses, and prayers sa tanan, also sa tanan ng mga listeners, cousins, letter senders, and to you, Tita Regine, and family. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat gid ha. At least nakabuhay naman kita sa imong sang katerba nga mga istorya nga ginaplabot diri sa aton. I'm sure naintindihan ka gid sang family sang imong hinablos. Kay kung kaya mo lang hindi bala, pero kay kabalo man na sila, budlayan ka na nga mag-travel. Okay lang na ako may salakyan, okay lang na ako may kaupod ikaw, pero kung wala at 94, di ba? They understand for sure. Diretsuhan ko, salamat kid ha, Lola Amparing. Diretsuhan ko, this time, ang sulat naman ni JL sa 2nd District. Dear Tita Regine.
Mayong hapon sa imo tita, kan sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radyo. Tita, gusto ko man nga i-share ang akong inagyan tungod na inspire gid ako sa iban. Tagol ako kay JL sa 2nd District. Tita, ikaduha ako sa amon nga pulo ka magulutod. Kay ako ang panganay nga lalaki sa amon tita, ako lang gid ang masaligan ni tatay nga magbulig sang obra sa uma. Sa elementary ako tita, bago ako nag-eskwela, ginasugo pa ako ni tatay nga maglawig sang karbaw sa uma. Amo na tita, nagaka-late na lang ako, kag nahuya na ako magsulod. Amo na, naga-absent na lang ako. Kung kaisa tita, kung hindi ko gusto ang maestra, wala na ako naga-eskwela, naga-absent na lang ako. Muna nga ginabakol ako ni nanay para lang mag-eskwela ako. Tita, atubang lang gali isang balay, ang eskwelahan namon. Amo na kung kaisa, ginakaduan ako sang maestra ko, kay wala ako nag-eskwela. By the way, tita, mga gulay gali ang produkto namon. Tita, nagatanom na si tatay sang bisan ano lang ang gulay, para lang maibaligya. Kaya kung magbaligya kami tita, ginalukdo lang na namon. Hasta makaabot sa lugar, kung sa diin, didto ang mga tawo nga nagapamakal. Tita, dulong pa nagali kami nga nagalakat ni tatay. Mga 3 or 4 sa kaagahon, tinami panatani matulog. Tita, no? Pero ginapukaw na ako ni tatay para nga updan siya. Nagalakat na kami tita ni tatay nga amo na oras, kay layo pa ang panahon namon, bago makaabot sa tinda. Kay dulong pa kami nagalakat tita, ako na nagadala sang suga namon. Ang ginahimo gali namon nga suga, tita, karay sang niyog. Damo na kami tita, no? Nga nagalakat, damo na kami nga nagalakat sa kaagahon para nga magbaligya asang amon nga produkto. Ang nagabalon na kami tita para may kanon kami pag abot dito. So pag abot na namon tita, may nagabakal na dayon sang amon nga dala nga produkto. Kung saging ang dala namon tita, baklo na nila tag 3 ang kilo. Wow, how we wish 3 man gyapon subo. Pero mahal na sa una tita, kag barato pa ang mga baraklon sang una kumpara kadya nga panahon. Pagtapos na tita, ginabakal na dayon ni tatay sang grocery. Kag hindi gid madula ang tinapay. O tita, porte ginaayang kalipay namon kung may bakal si tatay nga tinapay, kag nagabakal dayon si tatay ka ice candy. Kag ginaputo sa papel para dalon sa mga libayon ko. Tita, sa lakton nga istorya, natapos ko man ang akon nga elementarya, bisan may pagkadungol sa akon. Nagpa-enroll ako dayon sa high school, tita. Kag ang eskwelahan gali namon sa high school, porti kalayo, kay didto pa sa Banwa. Nagaboard lang kami, tita, kung Domingo sa aga kami nagabalik. Kag ginalakat lang namon. Ginalakat namon na tita, 25 kilometros. Grabe. Bago makaabot sa Banwa namon, kag nagalukdo pa na kami kabugas kag mga gulayon. So pagka Biyernes, mapuli naman kami tita para mangita kapag kaon nga dalon namon sa boarding house. Kag sa lakton nga istorya, tita, natapos ko akon nga high school. Bisan sa kabudlay nga naagyan ko, kag kalayo sang eskwelahan, nagtinguha gid ako para makatapos. Kita tungod sa kabudlay sa amon mga pangabuhi. High school lang gid ang ako natapos, kay wala sang kwarta nga igasto ang akong ginikanan para sa akon nga pag-eskwela sa kolehiyo. Tita, pagkatapos ko sa high school, nagdesisyon ako nga malakat sa Manila para makabulig sa galastuhon sa akong ginikanan. Gusto ko gid tani mag-eskwela sa kolehiyo, pero wala ko mahimo, kay tungod wala inugasto ang akong ginikanan. Kagdamo pa mga manghod ko nga naga-eskwela. Amo na tita, nangita na lang ko sang obra. Naglakat ko sa Manila, kag bisan ano lang nga obra ang ginsudlan ko para lang maipadala sa akong pamilya. Nagauli lang ako diri sa probinsya sang Iloilo para magbakasyon kag magbalik naman. Hangtod tita, nga naglakat naman ako pa Mindanao, kag didto naman ako nangita sang obra, kay didto ang isa ko kautod, kag iban ko nga katiyaan. Sa kadugay ko dito sa Mindanao, tita, dito na lang ko nakapangasawa. Pag sa kaluoy sang Diyos, nagpakasal kami sa simbahan, kag ang akong pamilya na lang ang lakat didto para mag-attend sang amon kasal.
Tita, nakaangkon kami sang akon nga asawa sang isa ka bata nga lalaki. Tungod kabudlay sang amon nga pangabuhi didto, kaya ang amon nga obra nagataping sang goma. Ginatapingan namon ng goma, tita, kag pagkatapos asida naman, kag kung kaisa nga daw maulan na gid, bisa nagakaon ka pa, bayaan mo lang ang kanon mo para hingagawon ka butang sang asid ang goma. Kay kung hindi mabutangan kag maulanan, sayang lang gid ang goma, tita. Kay tungod mo na ang obra ko, nga bisan busog ka pa, dalagan ka kag butangan sang asid ang goma. Nagkasakit ako sang appendicitis, tita. Sa una ko nga batsyag, abi ko nagsakit lang ang tiyan ko, kag nag-inom na ako sang bulong, kag ginhilot, pero wala gyapon nakuha. Hangtod nga daw hindi ko na makaya, kag nagdesisyon sila nga dalo na ako sa hospital. Abi ko, tita, mapatay na ako tungod sa kasakit nga nabatsyagan ko. Aba ko sa kaugalingon ko. Paano na lang ang bata ko? Kung mapatay ako, kabata pa sa iya, kag madulaan sang tatay? Pero ginapray ko lang sa Ginoo nga hindi niya ko pagpabayaan. Pag-abot ko sa hospital, tita, gin-refer naman ako sa isa ka hospital tungod operahan ako, kag hindi kompleto ang ilang gamit. Amo na, gin-refer ko nila sa ibang nga hospital. Pag-abot ko sa hospital, tita, gin-check sang doktor, kag pagkatapos, naghambal sila nga operahan na ako. And thank God, nangin successful ang ako nga operation. Tita, sa nagwa na kami sa hospital, parte sa akon kaniwang, kay hindi pa ako pwede pakanon sa mga baskom, kag linugaw lang gid ang pwede ko kaunon. Tita, sa balay na kami sa akon tiya, kag dito man ang akon bata. Abi mo, tita, hindi gid magpalapit ang akon bata sa akon. Kaya na mag-u siya siguro, tita, kay kaniwang sa akon. Hangtod, sobra isa na kabulan sa gin-operahan ako, tita. Kag nagdesisyon ang akon pamilya nga paulion kami diri sa Iloilo. Kaya hindi pa ako pwede makaobra. Kay dako gid abi ang opera sa akon, tita. Damo nga mga tahi. Kag nakapauli na kami diri, tita Regine, upod ang akon bata kag asawa. Ang akon asawa, tita, sa pag-abot namon diri, sige lang siya kahibi. Kay gusto niya gid mabalik na sa Mindanao, kay hindi siya makasaho diri. Pero giniistorya ko lang siya, tita, nga sa una malang na nga hindi ka makasaho diri sa amon. Hangtod, pila na ka months, tita, kag naka-adjust na siya sa iya environment. Sa 1 year na kami diri, nag-obra ako sang mag-anlang, kay hindi pa pwede sa akon ang mabugat na obra. Kay pwede na ako makaobra, tita. Naghangyo ang akon asawa. Nga kung pwede, maeskwela siya kuno sa college. Kag nagpasugot ako, tita. Sa nag-eskwela ng akon nga asawa, tita, bisan ano nga obra, ginasudlan ko para lang maihatag sa iya nga pang-allowance kag para man sa amon nga bata. Tita, kung may obra ako, ginabilin ko lang ang akon bata sa akon nanay. Kag sa utod sang akon tatay, sila na ang nagabantay, tita. Tungod kay wala ako sang permanente nga obra, nagaproblema gid ako, tita Regine, kung ano ang ihatag ko sa akon asawa, kung magbalik naman siya sa city. Tita, nag-obra ako bilang construction worker. Dugay man nga obra akon, kag nag-obra naman ako bilang security guard sa isa ka subdivision diri sa probinsya sang Iloilo. Abi mo, tita, damo ang nag-down sa amon. Kay hambal nila, hindi man na makatapos ang asawa na, kay wala siya permanente nga obra. Wala man na sila kwarta, kag ang kurso ka asawa niya, magasto. Tita, bisan ano pa ang ginapang istorya nila, ginabali, wala ko lang. Kay gusto ko ipakita sa ila, nga bisan wala ko permanente nga obra, masuportahan ko ang pag-eskwela sa akon asawa. Tita, bisan amulang na ang akon nga obra, pero napatapos ko ang akon asawa sa kolehiyo. Kag nangin let passer siya sang 2022. Tita, sa karon wala na ko nagagwardya, kay nag-focus na lang ko obra sa uma. Ang obra ko sa uma, tita, nga nagatanom sang palay, kag mga gulayon. Ang mga gulayon nga ginatanom namon, tita, ginabaligya na namon para may pangbakal kami sang amon gamit sa sulod balay. Sincerely yours, JL, sang 2nd District.
JL, salamat gid sa imo nga gin-share diri sa amo na punan gid sa manami nga mga inspirasyon. Kung hindi ako magsala, ang imo nga wife nakaagi man nga sulat diri sa aton. Yung patpat niya tuya kung paano, no? Nga naka-survive siya sa everyday nga mga pag-try nga makaigo-igo lang ang iyang pang-allowance kag kung paano nga doon na pungaw siya at first kitibayaan niya ang iyang bata. Ikaw na ang iyang bana ang ginatumod niya nga amo ang nagpa-eskwela sa iya kay nagpatapos sa iya and according to her nagaparanking na siya, no? Kag nag-apply siya and then at the same time nagaparanking siya and she's hoping nga kunta ni very soon makaumpisa na siya kag magamit niya na ang iyang kurso. So both congratulations sa inyo both gid kamo. Kay ang achievements ng isa is also the achievement of the other. Siya nga ayo sa imo nga paeskwelahon mo siya, nagbatan sa mga kabudlay kag ikaw naman bisan nga discourage ka sa mga tao sa palibot, ay nagi ka pa eskwela sinasaya, hindi mo nakatapos, wala man ka mo kwarta, kamahal sa iyang kurso, but ginsige mo gid, ginsustain mo ang pagsuporta sa iyang pag-eskwela. So nakapasar na siya, nakatapos na siya, nakapasar na siya, isa na siya ka-teacher. And I'm sure sa inyo padayon nga pag buligay na duha bilang mag-asawa, nagapatigid ako, no? Nga may manamigid ka mo nga dangatan sa ulihi bilang isa ka pamilya. So padayon lang ang manami ninyo nga pag-suportahan ay sa mga damgo, no? Sa isa kag isa. And I am sure nga ang tanan nga mga efforts mo this time nga makon makasulod na sa trabaho ang imo nga wife, very willing gid na siya, no? Nga magbulig man sa imo, sa inyo nga pagdala sa inyo nga family. So salamat gid sa imo JL sa 2nd District and sa imo man nga wife, sa inyo nga duha nga pagkaangkon sa success pinaagi sa pagbuligay kag pagsuportahanay ninyo nga duha. Good luck and kabay, no, before the year ends. Ara na ang sabat sa inyo nga ginapangayo nga makatrabaho na, makasugod na trabaho ang imong nga asawa. Salamat gid. Kamu din mga kabombo, saan nyo na ipadala ang inyong mga istorya 5 days to go before New Year? Sige, paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatin ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Panabalikan ta kamo buwas sa mas madamo pagid ng mga interesting stories nga ating nga bit-bit. Salamat kid. Sa tanan naton nga mga letter senders, sa mga maukod naton nga mga tagsulat, sa iban nga hindi ito mabasa on time ang ilang requested date, pasensya gid ha, pasunod-sunod ta lang. But kung may oras, kung may tiyempo, ginabasa gid naton ang inyong mga istorya sa specific date nga inyo nga gina-request. So salamat sa inyong pag-intindi. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat. Good afternoon and God bless.